ng kapwa senador. Ito na mga kalihim ng Department of National Defense na si Secretary Gibo Teodoro. Tututukan umano ang pagpapaunlad sa head office ng kanilang ahensya. Samantala, ang investigasyon sa umunoy bulok na bigas na natanggap ng ilang mga guro, sinisimulan na ng National Food Authority Central Luzon. Ito na mga nationwide earthquake drill ididaos ngayon araw. Ito naman si Kong Teves muling humarap sa online press con upang sagutin ang mga aligasyon ni Justice Secretary Rimulya laban sa kanya. At mamaya mga kabombo Caster Nation, sa ating international news, ang pakikipagpulong ng ilang matataas na opisyal ng United States sa China naging prangka umano at produktibo sa gitna ng patuloy na tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. At sa ating sports balita, itong Denver Nuggets, naku po, tinambakan ang katunggaling Miami Heat sa pagharap nito sa Game 3. At ngayon, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Nakatakdang simulan ng Department of Justice sa susunod na linggo ang preliminary investigation nito sa reklamong inihain laban kay Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Teves Jr. dahil sa umano'y pagkakadawit ng mamabatas sa pagkamatay ng dating gobernador na si Roel Digamo. Ibinunyag ni Senior Deputy State Prosecutor Richard Anthony Fadolion na ang panel prosecutors ay magsasagawa ng kanilang first preliminary investigation hearing ngayong darating na June 13 taong kasalukuyan. Sinabi rin ni Fadolion na ang panel na pinamumunuan ni Senior Assistant State Prosecutor Mary Jane A. Sitat ay naglabas na ng mga subpina para sa mga respondent sa naturang reklamo. Ang reklamo ay inihain sa Department of Justice noong Mayo 17 ng kasalukuyang taon ng National Bureau of Investigation na pinangalanan ang 6 na respondent kabilang na ang mambabatas. Batay sa reklamo, inakusahan si Teves at ang kanyang mga correspondent na nakapag-commit ng 10 counts of murder, 14 counts of frustrated murder at 4 counts ng attempted murder. Samantala, kiniwestiyon ng Philippine Coast Guard ang China sa umunoy kontradiksyon nito sa mga salita at kilos pagdating sa usapin sa West Philippine Sea. Ito ay sa gitna pa rin ng patuloy na nagaganap na tensyon sa pinag-aagawang karagatan. Kaugnay niyan, ayon kay Philippine Coast Guard Commodore J. Tariela, habang pinag-uusapan ng China ang tungkol sa usapin sa nasabing karagatan, ibang-iba o iba-iba ang umano'y mga pahayag ng China kumpara sa mga ipinapakita nitong mga aksyon. Ayon sa ulat, sa halip na sagutin ng tanong, inakusahan ng China ang isang bansa na humarap sa China sa labas ng Taiwan Strait kamakailan. Hindi naman pinangalanan ng China ang bansang tinutukoy nito. Ginawa ni Tariela ang mga komento sa isang defense forum sa Singapore noong Shangri-La Dialogue 2023 ng International Institute for Strategic Studies. Ang forum ay dinaluhan ng mga opisyal ng depensa at seguridad mula sa iba't ibang bansa sa Asia. Una nang nagpahayag ng interes ang China na muling buhayin ang Joint Committee meeting ng Chinese Coast Guard at Philippine Coast Guard sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Samantala, bumaba pa ng 16.6% ang 7 araw na COVID-19 positivity rate sa buong bansa ayon sa Octa Research Group. Ayon kay Octa Research Fellow na si Dr. Guido David, bumaba ang positivity rate mula sa 17.2% na kung saan pababa pa rin tulad ng nangyari nitong mga nakaraang linggo. Sa pagbanggit sa datos mula sa Department of Health, sinabi rin ni David na 898 na bagong COVID-19 na impeksyon ang naitala sa bansa. Kaya umaabot na sa mahigit 4.1 milyon ang kabuuang kaso nito. Sa kabuuang bagong impeksyon, 180 ang nasa Metro Manila. Sinabi pa ni David na ang aktibong kaso ng COVID-19 sa buong bansa ay may kabuuang 12,385. Una nang inanunsyo ni Dr. David na project niya ang 900 hanggang 1,000 na bagong kaso na maaaring maitala ngayong araw. Samantala, doon naman sa mga balita sa Senado, ang pahayag ng lider ng mayorya ng Senado na hindi prioridad ang SOGIE Equality Bill, pinabulaanan ng kapwa senador. May pag-uulat ukol dyan si Bombo JC Galvez. Pinabulaanan ni Senadora Risa Ontiveros ang payag ni Senate Majority Floor Leader Joel Villanueva ng SOGIE Equality Bill ay hindi prioridad ng Senado kapag nagpatuloy ang sesyon sa susunod na buwan. Kasalukuyang nakabinbin ang panukalang batas sa ilalim ng Committee on Rules si Villanueva matapos bumoto ang Senado noong unang bahagi ng taong ito na ibalik ang panukala sa unang pagbasa kasunod ng pagtutol ng mga reliyosong grupo. Bago yon, natapos na ng panel ni Ontiveros ang kanilang committee report sa panukalang batas at
at inaasahan na ito'y sponsor para sa mga talakayan sa plenaryo. Nangako si Villanueva noong panahon yon na hindi maglalaho ang panukalang batas sa kanyang komite. Hindi napigilan ni Ontiveros na ikumpara kung paano mabilis na naipasa ng Senado ang kontrobersyal na Maharlika Bill kahit na ito'y hindi kailangan, habang ang SOGI Bill ay lagpas na sa Kongreso sa mahigit 2 dekada. Ang unang panukalang batas laban sa diskriminasyon ay inihain sa Kongreso mahigit 2 dekada nang nakararaan, ngunit hindi ito naging batas dahil sa maigpit na pagtutol ng mga mambabatas at ilang sektor ng predominantly Christian population. Malapit sa puso ko ang laban para sa SOGI equality. Dahil na rin sa kasaysayan ng diskriminasyon at pang-aabuso na naranasan at patuloy na nararanasan ng mga kababaihan. Our journey is in many ways similar. Bagamat napakarami na nating naipanalo, buo ang loob ko sa paniniwalang hindi natin tuluyang maipapanalo ang laban ng pagkakapantay-pantay kung hindi natin panindigan ang karapatan ng LGBTQIA+ community. Sila na nakararanas din ng diskriminasyon base sa kanilang sexual orientation, gender identity, and expression. I hope you take the time to have these conversations and you never tire having them. This is the most basic way we return humanity to each other, beyond labels, beyond biases, beyond prejudice. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, tiniyak ng bagong talagang kalihim ng Department of National Defense na si Secretary Gilbert Teodoro na kanyang pagtutuunan ng pansin ang pag-unlad sa head office ng kanilang ahensya. Sa isang pahayag, binigyang diin ng opisyal na posible ang pag-asenso ng kanilang ahensya kung wala itong sariling capital outlay sa national budget. Ipinaliwanag rin ng kalihim na ang Department of National Defense ay siyang naatasang mga siwa sa 4 na kalakip na kawanihan, Armed Forces of the Philippines at mga stakeholders na tinatayang nasa 1 milyong individual. Aminado ang nasabing opisyal na hindi madaling gampanan ang kanilang mga tungkulin kung nasa 400 lamang ang kabuang bilang ng mga personahe ng Department of National Defense at luma pa ang kanilang mga pasilidad. Gate rin ito na kailangang palakasin ang managerial capability ng kanilang ahensya sa pamamagitan ng pagpapahusay ng kasanayan sa program management, analytics, prediction, contracting at international relations kasabay ng career development ng kanilang mga tauhan. Upang matagumpay na may sasakatuparan ang mga planong ito, hihingi raw ang kalihim ng karagdagang pondo sa Kamara at para na rin sa plano nitong i-modernize ang Armed Forces of the Philippines. Samantala, iniimbestigahan na ng National Food Authority Central Luzon ang inireklamong umano'y bulok na bigas na ipinamahagi sa ilang mga pampublikong guro. Kung maaalala, iniulat ni House Deputy Minority Leader at ACT Teacher Party List Representative Franz Castro ang mga reklamo na kanilang natanggap mula sa ilang mga guro sa Nueva Ecija, Mindoro at Bacolod City at Zamboanga del Norte. Ayon aniya sa mga guro, ang nakuha nilang bigas ay manilaw-nilaw na. May kakaibang amoy at tila ang ilan ay bukbuki na rin. Sa isang pahayag, sinabi ng National Authority Region 3 na nagsasagawa na sila ng verifikasyon at ilang serye ng laboratory test para sa mga bigas na mula sa one-time grant of rice assistance ng Department of Education. Samantala, wala pang natatanggap ang National Food Authority na anumang negatibong reaksyon mula sa mga nakausap nitong tumanggap ng nasabing bigas. Hanggang sa ngayon ay wala pang natatanggap ng formal complaint ukol dito. Siniguro naman ng National Food Authority na ang kanilang ipinapamahaging bigas ay nasa magandang kondisyon at ligtas umano itong kainin ng publiko. Sumasailalim rin ani ito sa mahigpit na quality check bago nila ito ini-issue. Dagdag pa ng ehensya na ang lahat ng kanilang bigas ay pasok sa specification ng well-milled quality rice. Humingi rin ito ng pag-unawa sa publiko na kung minsan ay may amoy ang ilan sa kanilang mga bigas, dulot na rin ng pagkaimbak nito sa kanilang mga warehouse. Samantala mga kabombo Castor Nation, sa kapapasok lamang po na balita, ang Bulkang Mayon ay itinaas na sa Alert Level 3 mula sa Alert Level 2. Samantala mga kabombo Castor Nation, dumako pa tayo sa iba pang mga balita. Ang nationwide earthquake drill idanaos raw ngayong araw.
At itong si Congressman Teves muling humarap sa online press con upang sagutin ang mga aligasyon ni Justice Secretary Remulla laban sa kanya. Bago ang detalye ng balitang yan, dumako muna tayo sa iba pang mga balita. Samantala, aminado ang pamunuan ng Land Transportation Office na hindi pa rin nila masawata ang ilang mga fixer na nag-o-offer sa kanilang o ng kanilang serbisyo sa mga individual na kumukuha ng driver's license. Ito'y matapos nilang gawing online ang ilang proseso sa pagkuha ng driver's license. Karamihan rin aniya sa mga nag-a-apply ng lisensya ay tinatangkilik ang serbisyo ng mga fixers upang maging mas madali sa kanila ang pagproseso ng kanilang lisensya. Kung maalala sa naging pagdinig sa Senado, sinabi ni Land Transportation Office Officer in Charge Hector Villacorta na mas lumalapit ang mga nag-a-apply ng mga driver dahil na rin sa karamihan din sa kanila ay hindi marunong mag-computer. Dahil dito ay binigyan din ni Villacorta na mas palalawakin pa nila ang kanilang public assistance para hindi na lumapit pa sa mga fixer sa sidewalk na malapit sa kanilang mga tanggapan ang nais kumuha nitong mga driver's license. Samantala, nabanggit rin ng opisyal ang issue sa backlog ng mga plaka at lisensya. Aniya, pag-aaralan nila ang mas mabilis na pagbili ng mga license cards sa loob ng 2 buwan. Batay sa datos ng kanilang tanggapan, tinatayang mahigit kumulang 5 milyon ang backlog at aminado ito na talagang aabutin hanggang Nobyembre, kaya ikinukonsidera na nila ito ngayon bilang emergency purchase. Target din aniya ng Land Transportation Office na sa katapusan ng taon ay maibalik na sa normal ang naturang sitwasyon. Samantala, balikan natin ang linya ni Bongbong Marlene Padierno sapagkat itong National Earthquake Drill idinaos ho ngayong araw. At ito naman si Congressman Arnulfo Teves Jr. abay nagpatawag ho ng press con para linawin itong mga binabatong sa kanya ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. May pag-uulat si Bongbong Marlene Padierno. Ikinasya ng Disaster Reduction Management Council at Office of the Civil Defense kasamang iba't iba pang ahensya ng pamahalaan katulad na lamang na PHIVOLCS ang ikalawang quarter ng nationwide simultaneous earthquake drill ngayong araw sa bahagi ng Greenfield District sa Mandaluyong City. Dito ay sinamatak ng iba't ibang sa mga gobyerno ang pag-support sa mga support na bukas ng malakas na tol at ang sumama sa bansa. Kabombo Castor Nation, babalikan po natin ang linya ni Marlene Padiernos ukol nga dyan sa dinaluhang presko ni Congressman Teves. Samantala, sa iba pang mga balita, lumagda sa isang kasunduan ang Metropolitan Manila Development Authority at ang Government Service Insurance System na nagbibigay daan sa pansamantalang paggamit ng Motorcycle Riding Academy sa Pasig City na kung saan ito ay magbubukas sa ikatlong quarter ng taong kasalukuyan. Sa isang pahayag, sinabi ng Metropolitan Manila Development Authority na ang Memorandum of Agreement ay epektibong nagpapahintulot sa ahensya na gumamit ng 5,977 square meters na bakanting lote na pag-aari ng Government Service Insurance System sa Doña Julia Vargas Corner, Meralco Avenue, Barangay Ugong sa Pasig City sa loob yan ng 1 taon. Sa ilalim ng nasabing memorandum, aalisin ng Metropolitan Manila Development Authority ang ari-arian ng lahat ng impounded na sasakyan para itayo, i-renovate at pagandahin ang lugar para naman sa pagtatayo ng nasabing Motorcycle Riding Academy. Sasagutin rin ng ahensya ang lahat ng gastos, kabilang ang gastos ng mga serbisyo sa pagpapanatili at seguridad nito. Ang nasabing hakbang ay nakatakdang makabuo ng 1 million pesos na halaga ng savings para sa Government Service Insurance System. Una na nga rito, ang nasabing academy ay nakatakdang magbukas sa mga susunod na buwan na magbibigay sa mga interesadong motorcycle riders na libreng formal ng pagsasanay sa parehong theoretical at practical na aspeto ng motorcycle riding, gayon din ang pangunahing pagsasanay sa pagtugon sa mga emergency situations. Samantala, makibalita tayo dyan sa Bombo Radyo Bacolod. Itong air quality daw sa New York unhealthy na dahil sa usok galing sa wildfire sa Canada. Ito namang health warnings inilabas na. May pag-uulat ang Bombo Radyo Bacolod.
Naglabas na ng health advisory sa New York, USA patungkol sa air quality index na umabot na sa unhealthy level dahil sa haze na dala ng nagaganap na wildfire sa Canada. Nabatid na nasa New York ang Bacolod Mascara champion na Barangay Granada upang mag-perform sa Philippine Independence Day celebration sa nasabing estado kasama ang ilang mga local officials ng lungsod ng Bacolod sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Councilor M. Ang. Natapos na ang pag-perform ng mga dancers sa New York, kaya ngayong araw sana ang kanilang free day bago pa ang pag-uwi bukas ng madaling araw, habang 5 sa mga dancers at ilang mga opisyal ang pupunta naman sa Long Beach, California para sa isa pang event. Ayon sa konsehal, sila ay 4 na beses na nag-perform na nagumpisa ng Hunyo 1 sa Capitol ng New York State at sinundan pa ng caravan at pag-perform sa cruise ship kung saan nandoon din ang ilang national government officials kagaya ni Senator Risa Hontiveros. Madami naman ang dumayo upang mapanood ang event habang inulan naman ng papuri ang mascara dancers dahil sa performance at costume na na-feature din sa madaming mga media networks sa Estados Unidos. Dumayo din ang madaming Filipino-American sa New York mula pa sa iba-ibang bahagi ng nasabing bansa ngayong araw. Kahit na free day ng mga mascara dancers, hindi naman ang mga ito nakagala dahil sa kapal ng haze o usok sa labas, kaya sila ay nanatili na lamang sa hotel. Ayon kay Ang, hindi na makita ang matataas na mga buildings habang nakamas naman ang mga lumalabas dahil ito ay malaking banta lalo na sa mga may heart complications. Talagang makapal na makapal ang usok. Hindi mo makikita. Normally, ang skyscrapers ng New York, wala yan. Talagang hindi na visible yung matataas na mga gusali. Kasi last day nga nila, maagang-maaga ang flight bukas. Some of the dancers are going back to the Philippines. Yung iba mag-proceed sa Long Beach, California. Tamang-tama, hindi na sila nakalabas. Nasa hotel na dito. They put out health advisory na ang air quality index umabot na sa unhealthy amount. Mula rito sa Bombo Radio Bacolod, dito si Bombo Zaldi for the second person, number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Balikan natin mga kabombo at mga ka-Star Nation ang linya ni Bombo Marlene Padierno sapagkat ito pong nationwide earthquake drill idinaos ho ngayong araw. At ito pong si Congressman Arnold Futebas Jr. nagpatawag umano ng press con para linawin itong mga aligasyon na ibinabato laban sa kanya ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya. May pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Victor, dito nga ipinamalas nga ng iba't ibang mga ahensya ng gobyerno ang kanilang pagtukoy na nadulot ng malaki sa lindol na posibleng tumama sa bansa bilang bahagi ng paghahanda ng Pilipinas sa pagtama ng Dabiguan. Yan ay bahagi ng ikinasang ikalawang quarter ngayon na ng nationwide simultaneous drill ngayong araw sa Greenfield District doon sa bahagi ng Mandaluyong City. Again, naging highlights ng naturang earthquake drill ay ang pagresponde ng mga otoridad sa mga gumuhong gusali. Ang nirespondehan naman ng pulisya, militar, ganyan din ng Disaster Risk Reduction Management Office ng Mandaluyong City. Dito ay pinakita nila ang mabilis nilang pag-set up ng triangle area para sa pag-ibigay ng first aid sa mga nagtamo ng injuries, kabilang na mga nabagsakan ng debris, nabalian ng braso at binti, at ganyan din yung mga duguan at ay nasawi. Kasunod to ay nagkaroon sila ng assessment para tignan ang signs of life na ginamit ng mga responder at equipment ng lifting devices. Yes, Bombo Marlene. Ilan ang buildings sa buong Metro Manila? Bilang na bilang mo. Pero after so many years, close to more than 50 years, tignan nyo ang itsura ng Metro Manila ngayon. Ibang-iba na. With so much skyscrapers, naghalo na. Kaya nga we should be prepared for it. Kung dati ganun, ano nangyari sa Ruby Tower? Bumaksak ang buong building hanggang ilalim ng lupa. 250 ang namatay on the spot. 250. You could just imagine if it will happen right now kung hindi tayo handa nito. At tandaan nyo ito, basta mangyari yan, lahat tayo may pamilya dito sa lugar na ito. Baka paralisado tayo, hindi tayo makagalaw. Yan yung bahagi ng paya ni Department of the Interior and local government sa Canada sa Manaapat Junior doon sa Ginangan ng Pagdon.
Samantala mga kabuambo ka Star Nation, sa iba pang mga balita, inilunsad ng National Authority for Child Care ang Omnibus Guidelines na kinakailangang sundin para sa legal na pag-aampon ng bata. Ang nasabing guidelines ay siyang ipatutupad sa ilalim ng Republic Act 11642 o mas kilala bilang Domestic Administrative Adoption Act. Sa ilalim ng nasabing guidelines, lalo pang lalawak ang saklaw ng nasabing batas dahil sa inaasahang magbibigay ito ng mas malinaw na panuntunan sa implementasyon ng domestic adoption at inter-country adoption kasama na ang alternatibong paraan ng pangangalaga at pag-ampon ng mga bata. Ayon naman kay Undersecretary Janela Ejercito Estrada, sisikapin na lang may patutupad ang Omnibus Guidelines ng wasto at malinaw, lalo na para sa mga interesadong mag-asawa na nais mag-apon o mag-adopt ng mga bata. Sa ibang balita naman, inalerto ng National Electrification Administration ang mga electric cooperatives sa buong bansa dahil sa posibleng epekto ng bagyong si Chedeng. Sa abisong inilabas ng NEA, inatasan nito ang mga electric cooperatives na agad maglatag ng kanilang contingency measures upang malimita o maging minimal lamang ang epekto ng bagyo sa sandaling tumama ito sa bansa. Inatasan na rin ng NEA ang kooperatiba na ihanda ang kanilang emergency response organization para sa agarang pagtugon sa anumang mangyayari. Maliban sa mga manpower, pinaghahanda rin ng ahensya ang mga materyales at mga buffer stock na kakailanganin sa mga pagkakataon na mga kailangan ng power restoration sa iba't ibang lugar. Paalala ng ahensya sa mga power cooperatives na kung kinakailangan ng power disconnection ay dapat itong ipatupad, ngunit kailangan ding agad na ibalik oras na humupa na ang sitwasyon. Sa iba pang mga balita, maaari ng isa pribado ang Ninoy Aquino International Airport sa unang quarter ng taong 2024. Ito ang binigyang diin ni Transportation Undersecretary for Aviation and Airports, Roberto Lim. Ani Lim, isang mahirap at mabigat na desisyon ang pagsasabripado ng nasabing paliparan, ngunit kung gugustuhin ng pamahalaan ay maaari na itong gawin sa unang quarter ng taong 2024. Sa likod nito, aminado ang transportation official na maraming mga kakailanganing paghandaan oras na maisa pribado ang Ninoy Aquino International Airport, kabilang na dito ang mas maraming pasahero, mas maraming flights, mas maraming revenue at mas maraming kita. Maliban dito mga kabombo at ka-Star Nation, maaari rin anyang mawalan ng trabaho ang maraming mga empleyado ng Ninoy Aquino International Airport dahil dedepende na ang kanilang posisyon sa mga bagong management. Samantala, magpapatuloy pa rin naman umano ang Manila International Airport Authority na regulating body kahit na maisa pribado na ang Ninoy Aquino International Airport. Kung maisa pribado na ang nasabing paliparan, nilinaw ng opisyal na ang mga airport assets ng nasabing paliparan ay mananatiling government property habang ang operasyon at management lamang ang magiging role ng sinumang magiging concessionaire nito. Sa ibang balita, inihayag ng Commission on Election na hindi na sila magbibigay ng extension sa deadline para sa paghahain ng statement, contribution and expenditures ng mga kandidato at mga political parties. Ginawa ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia ang pahayag matapos ilabas na ang desisyon ng Supreme Court NBank na sa COMELEC Resolution number 10147 na dideklarang walang bisa ang naturang resolusyon. Kung maaalala, pinayagan ng COMELEC Resolution ang extension ng deadline para sa SOCE filing noong 2016. Ang tagapagsalita ng COMELEC na si Attorney John Rex Laudianco ay nagpahayag ng paggalang at pagsunod sa desisyon ng Korte Suprema. Sa ilalim ng batas, ang mga statement of contribution and expenditures ay dapat ihain sa loob ng 30 araw pagkatapos ng araw ng halalan. Samantala, sinabi ng COMELEC na maghahain ito ng apela sa Supreme Court matapos paboran ng Court of Tax Appeals ang kanilang kahilingan ng Bureau of Internal Revenue na ipinagtibay ang panawagan sa COMELEC na magbayad ng naturang buwis. Sa mga balita pa rin sa labas ng ating himpilan, ang world-class performance ng multi-awarded Bacolod Mascara Dancers sa New York abay dinumog ng suporta mula sa Filipino community at ibang mga lahi. Sila pa ay nakatanggap ng mas maraming invitations sa iba pang mga bansa. Alamin natin ang buong detalye ng ulat na yan mula sa Star FM Bacolod.
Labis na suporta mula sa local government unit ng Bacolod City at mainit na pagsubaybay ng mga kababayang Pinoy ang nagbigay ng motibasyon sa mga mascara dancers, kaya todo bigay silang nag-perform sa street dance noong 125th Independence Day celebration at patuloy na nakatanggap ang grupo ng imbitasyon para mag-perform sa iba pang mga lugar. Sa exclusive interview ng Star FM Bacolod sa Barangay Granada Mascara Dancers, ikinagalak nila ang pagsayaw sa New York dahil nagbukas ito ng marami pang oportunidad para makilala pa ang kultura ng Bacolod. Narito ang tinig nila Kate Redimo, Romela Regole at Herl John Martir. Our first time na pumunta po sa ibang bansa to perform and actually represent our city, which is Bacolod, and showcase also the true festival or our own very own festival, which is Mascara, and napakasaya po namin sa ganitong experience po. And to add on po, yung mga Filipinos po dito is very accommodating po. Grabe po yung pagtangkilik nila po sa amin at yung pagbigay po ng suporta, especially the food. Yes. Maraming po yung binibigay po nila sa amin. Kaya the best po yung opportunity na pumunta po kami dito. Ayon naman kay Michelle Herona, Pinay sa New York, sinabi niyang maraming Pinoy din sa iba't ibang panig ng Amerika ang bumiyahe talaga kahit malayo para lang magsuporta at ma-experience ang Mascara vibes mula sa Bacolod City. Samantala, uuwi na ang 17 dancers pabalik ng Pilipinas at ang 5 natirang dancers ay magpo-perform pa sa Long Beach, California sa June 11. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Yuno nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Bombo International News. Iniulat ng ilang matataas na opisyal ng Estados Unidos at China na nagkaroon sila ng prangka at produktibong talakayan sa kabila ito na nagpapatuloy ng matinding alitan sa pagitan ng dalawang malaking bansa. Ang naturang pagpupulong ay bilang bahagi pa rin ng patuloy na pagsisikap ng Estados Unidos na mapanatili ang bukas na komunikasyon at upang makabuo ng mataas na level ng diplomasya sa pagitan ng United States at China. Isa si Assistant Secretary of State for East Asian and Pacific Affairs, Daniel Crittenbrink, sa nakipagpulong sa ilang opisyal ng China. Kasama ni Daniel si Taiwan Affairs Sara Beran sa nasabing pagpupulong na may layuning i-navigate ang komplikadong relasyon ng United States sa China sa ilalim ng Administrasyong Biden. Ayon sa opisyal ng Estados Unidos, nagkaroon sila ng palitan ng pananaw tungkol sa bilateral relationships ng dalawang bansa at iba pang mga usapin. Samantala, binigyang linaw naman ng Estados Unidos na patuloy silang makikipagkompetensya ng husto at patuloy na maninindigan sa kanilang mga interes at values. Kinumpirma naman ni China's Foreign Ministry na ang dalawang partido ay nagkaroon ng tapat, constructive at produktibong komunikasyon sa pagpapabuti ng relasyon ng China at Estados Unidos. Nilinaw rin ng China ang solemn position nito sa Taiwan at sa iba pang pangunahing issues of principle. Bombo Sports News. Sa ating sports balita, muli nagpamalas ng triple-double performance ang Denver Nuggets big man na si Nikola Jokic matapos nilang tambakan ang katunggaling Miami Heat sa Game 3 ng NBA Finals 2023. Nagtapos ang laro sa score na 109-94. Nagtala si Jokic ng 32 points, 10 assists at 21 rebounds. Nagposte rin ng triple-double si Jamal Murray sa kanyang 34 points, 10 rebounds at 10 assist performance. Sa simula pa lamang ng laro, nagawa na ng Denver na ipatikim sa Miami ang magandang opensa kung saan abanse ang nasabing team ng 5 big points sa pagtatapos ng first half. Sa pagtatapos ng third quarter, nagawa ng Denver na paabutin ang kalamangan sa 14 points. Pinilit na mga humabol ng Miami sa huling quarter sa pamamagitan ng magandang opensa, ngunit tuluyan pa ring umabante ang Denver. Sa naging pagkatalo ng Miami, kumamada si Jimmy Butler ng 28 points at 4 assists habang 22 points, 17 rebounds, double-double ang naging ambag naman ni Bam Adebayo. Nalimitahan naman ng 7 points ang kanilang small guard na si Gabe Vincent na siyang main scorer ng nasabing kupunan sa kanilang panalo noong Game 2. Samantala, isasagawa naman sa June 10, araw ng Sabado, ang Game 4 sa home court pa rin ng Miami Heat.
Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Iloilo, ang flagship station sang the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes, Hunyo 8, tuig 2023. Sa gihapon, ini mo lagari mo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna karon nga mga balita, traffic management sa Public Safety Transportation Management Office ginplastar kadungan sa pagsaylo sa mga vendors sa mga temporary stalls, provincial jeepneys liwat nga ginpasulod sa Iloilo Terminal Market. Standby fund sa tion nga maghalit ang Bagyo Chideng sa Western Visayas. All set na, suno pa sa Department of Social Welfare and Development Regional Office 6. Liga ng mga barangay president sa probinsya sa Iloilo, pabor kung ipaidalom sa drug test ang mga kandidato sa barangay kag SK elections. Sa dugang pangabalita, reklamo or pagpabombo sa isa ka concerned citizen sa barangay Boulevard sa distrito iya sang Molo. Madugay na nga nakalabot sa concern sang mga barangay official, pero matig-agi kuno ang bagol sa mga pumuluyo. Muna madalag ko mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagar sa gihapon diri sa palatuntunan na bombohanay sa Udo. Naga-standby karon si punong barangay Roy Carton sa North Avancenia Molo. Kap, si Bombo Chamini live ikaw sa bombohanay sa Udo maayong hapon. Maayong hapon man, sir. Yes, Kap, ano ang mangin benepisyo sa moderno nga merkado sa imo siniiya bilang isa ka punong barangay? Kung sa ako lang dako gid nga benepisyo ang mahatag ni sang merkado nga bag-o kay kung makita sang mga pamuluyo nga bag-o kag matinlo, mainganyo sila kag maakit sila nga dira sila mamakal kag ang mga tawo nga wala nakabalo makapamugid man to sa nakabalo lang ang mga tawo nga ay nami ni gali nga merkado katinlo kag maliwalay ang pagpamakal mo sa merkado. All right. Kung ma-develop sa public market, paano iniayhan makabulig sa mga magagmay nga negosyo sa palibot, Kap? Kung sa akon lang ang kada pwesto na daw iparapol na nila mo. Kung ikaw ya gamay lang yang nga negosyante, kung akong sirtihon ka, kung makakuha ka, labi na gid nga maayo kay kung may pwesto kaya may tendency gid nga makapwesto ka kag makaladlad ka da sang imo nga baligya kag kung maayo man ang sitwasyon ang tao ya makadto gid na nga sa imo nga pwesto. Damo mabakal do umos na, Kap. Oo, damo gid yan damo yan mabligya mo kag damo man kada nga makakuan sa tao nga mabligyaan mo Okay. Mangin moderno ang bago nga market naton, ang Iloilo Terminal Market, Iloilo Central Market. Ano mga benepisyo sini sa komunidad na punong barangay Carton, sir? Kung pagambalan nga moderno, manani gina kay matinlo kag malayo sa mga sakit la makita mo man sa subong ang aton nga Central Market, Terminal Market o kung haraw man tama nakagutok kag daw may kubla kun sa aton lang kuan mo mayo gid siniya nga kung mabunerno na manami sulukon kag matinlo kag safety ang mga tao. Ang Iloilo City Government kag ang Local Economic Enterprise Office amo sini ang magadumala sa mga merkado naton, Kap. Ano ang implikasyon sini? Ang implikasyon sini nga gina-level up man nila ang sitwasyon sa aton nga gobyerno lalo lang gid sa mga market kung may level up, ma-level up pa ng aton nga
nga pangabuhi kag dako gid ya nga mabulig sa aton nga mga pamuluyo. Handom gid sa mga Ilonggo nga mangin destinasyon ang merkado. Anong benepisyo sini sa pumuluyo diri sa syudad kag probinsya man sa Iloilo, Kap? Ati dako gid nga benepisyo ni nga mahatag sa aton kag lalo na sa mga sa health naton kag sa kung ano pagida ang makuan sang nga sang kuan sa aton sang mga pamuluyo kung anong pagida ang ilang nga makuha nga maayo sa kuan sa handom sang nga makuan ang merkado Di siyempre kung mayo ang merkado, mayo man ang pangabuhi nga sang tao kag mahapos sa tanan nga kung magkadto kada kag kun mamakal ka bla daw kanami lang. Okay. Matinlo kag safe ang pagkaon, lakip na ang mga produkto sa bag-o nga merkado. Paano ini makabulig sa mga konsumidor kag bumalakal, Kap? Una-una, kung safe kag ang produkto ng makuan sa mga produkto bago nga sa merkado makabulig sa konsumidor sa mga balaklon amo na gani nga tawgon ta kung matinlo ang komunidad maayo gid ang resulta sa health sang mga tao kag ang mga produkto ta nga kundi kung maayo kundi nagauswag man ang aton nga kuan nga mga konsumidor kag kung ano pa da kung manugbakal man da amo na ang kuan da ang kayuhan gid kung bag-o merkado. Oo. Manami gid manami. All right. Sige. Sa imo nga tiyempo punong barangay Roy Carton, salamat kid. Maayong hapon, sir. Sir, salamat man sir sa imong pag-abi-abi sa Dresa North Avancenia. Diryo Avet si punong barangay Roy Carton sa North Avancenia sa distrito iya sa Arevalo. Amo nang isa sa mga bintaha karon kun matinlo kag moderno nga aton sininga merkado. Speaking sa aton sininga merkado, subong matamat na ang mga vendor sa pagsaylo. Ang Public Safety Transportation and Management Office nagplastar kadungan sa pagsaylo man sa mga vendors sa mga temporary stalls. Ang mga provincial jeepneys sa liwat siningagin pasulod diri sa may Iloilo Terminal Market. I-check bala naton ang latest diri kag subong man follow-up report ni Bombo Angel Tan. Kay subong sini nga mga tinion sa aton sini mga kabombo padayon nga naga saylo nagapang kayo ang mga vendors sa Iloilo Terminal Market sa ila sini nga temporary stalls. Bombo Angel sa report ta please kamin. Hinaplastar na Bombo Cham sang Public Safety and Transportation Management Office ang traffic management sa palibot sang Iloilo Terminal Market kadungan sa pag-amat-amat saylo sang mga vendors sa tagsa nila ka mga temporary stalls. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Jack Kunlo, pinuno sang Public Safety and Transportation Management Office, yung ipayag nga may yara sila tanan 20 ka mga personnel sa area nga nagapalibot sa Iloilo Terminal Market. Suno kay Mr. Kunlo natunga sa duha ka mga team ang mga personnel. Pulo diri ang yara sa Special Operations Team kag pulo naman para sa traffic management. Patag ni Sir Jack Bombo Cham nga matawhay kag manageable ang dalan, ang dalagan man sa trapiko sa dalan nga kung ma-maintenar nga wala sang may nag-obstruct sa mga dalanon knowing pagisubong Bombo Cham na nag-increase ang foot traffic kay kadamo sang mga tawo man sa gihapon nga dira bakal sa gihapon gidya sa may Iloilo Terminal Market and ginapalikaw subong Bombo Cham ang kung subong nagpanugyan ang natungdan nga may reroute nga nagakatabo para sa mga truck na hindi makaagi sa porsyon sang Mabini Street pasulod sa may Iloilo Terminal Market bangod sa guba nga drainage. Ginapalikaw lang sila anay sa may dalan
Valeria, Quezon, Bombocham, kaga didto mag-agi. Napalabot naman ang problema sa may District Engineering Office regarding diri sa may problema man sa drainage. And subong nga adlaw, nagbalik na sa pwesto ang mga provincial jeepneys lapit sa may Iloilo Terminal Market. Ginpwesto sila sa may area sang Rizal Estanzuela banda Bombocham. Amo ini ang boundary sang Tanza kag Rizal. Ang landmark na pinakamalapit diri kag matultulan sa mga kabombo naton amo ang simbahan sang Tanza. And suno sa mga drivers na naistorya naton on field kapag pakigangot man sang Bombo Radio, ding pauntat sila sulod sa may Iloilo Terminal Market sang June 3 kid Bombocham. Kag kung madumduman sa mga kabombo naton, supposedly dito sila nagabantay sa may kilid sang isa ka mall kay ang ginapwestuhan nila subong ti nagsugod na inigid sila like today kid Bombocham nga ding pasulod sila liwat diri sa may lapit sa may Iloilo Terminal Market. And pag-checker natin Bombocham wala pagid sang tuman nga pasahero sa iban sa ila wala pa nakabalo nga didto gali din sa ilo ang bag-o nga pwestuhan sang mga provincial jeepneys. Yari ating pamatian bala ang nanging pahayag ni Mr. Jack Kunlo sang aton ma-interview. Actually, nagsigi na kita board up Bombo Angel and nagagawa na atong mga vendors nagamatamat na damo ng atong vendors na naka-transfer sa ilang mga pwesto though hindi pa tanan. So far daw may best may tsimpo nga nagagutok siya. But during sa normal hours, kung natawag natin mga patay ng oras, hay man na atong palibot. And sa aga, sa hapon, especially sa rush hour natin, dira lang may pagutok, but all the rest pang aton adlaw, manageable siya, Bombo Angel. Sir Jack, so far kay ang traffic management bala, pila kabilog nga mga taga PSTMO ang nagabantay all around sang terminal market, Sir Jack? Damo kita dira kay may ara kita dira special operations team nalibot na ubra nila sa palibot sang terminal market naton nga mga dalan tatlo na duha na ka team plus ang mga naka-standby naton nga mga personnel nga assigned sa ila area. More or less mga 20 na sila dira Bombo Angel. 20 kabilog, Sir Jack, para lang gid sa palibot sang Iloilo Terminal Market different streets, Sir Jack. Yes, may existing naton ibang dira mo na nagalibot naton mga personnel na nagapang ga-operate nagapang ticket sa mga naga-obstruct kag illegal park sa aton nga mga dalanon sa palibot sa aton nga Central Market. Ang iba niya ang task nila is traffic management. So duwa aton team dira sa traffic management kag Isaya para sa operations sa mga naga-obstruct kag naga-illegally park kag mga naga-illegal park sa mga dala naton nga mga gamay na kay because nga ginakuha na or limutangan naton sa mga temporary stalls naton. So kinahanglan na maintain naton nga wala gid sa nag-obstruct or nag-park sa ini nga mga dalan para nga magtawhay ang adlagan sa atong traffic. Ang mabini street naton actually may problema kita dira kay tungod nga guba ang drainage dira sa may Rizal Street portion kag Mabini Street naton. So that's why ang truck naton ngayon naton sa paagi. Ginpalikaw naton dito sa area sang Valeria, Quezon. Ang area Bombo Angel so sa piat na kay parking space na dira nagutok siya but during after rush hour man sa aga nagatawhay man siya Bombo Angel kay nakahapon to kay na sa kitaton and matawhay man siya actually basta after na sang big kilinda sa aga kag pagsulod sa aton ng mga empleyado. May drainage kita dira nga naguba na 2 days ago may truck dira nga na bahura or na hulog sa ina nga drainage si guba na inform na nato ng District Engineering Office kay diri sa Rizal kag sa Mabini Street nato na Bombo Angel. So kung makita niyo dami ara duha ka steel plate kag ginatabo parang magyan lang dalan nga kay may drainage dira nga na damage Bombo Angel. So muna ang pala isa nagapaslow down sa aton nga flow man sa traffic because nga may tambon dira ang portion sang dalan nga na because ang guba nga drainage. Wala nga aton tubig sa jeepney ginidog-idog na naton dito sa Uluunhan sa may Santa Bonifacio isa lang ka jeep ang existing naton isa lang ka jeep ang pwede dira maalaw naton per town nga sa super naton nga nagadulong sa mga goods kag ilamangan nga mga kinakumpra sa ila dira sa Iloilo Terminal Market.
Yes, hindi magtambay tang units sila. Kaya wala sila tambayan sila dira. Kagway man nato gina patambay halin sa unatan nga units dira no. Karpas man kita gyapon. But sa bunti isa na gid lang ang pwede dira makahulat kitungod nga limitado ng space nato. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Mr. Jack Kunlo, ang pinuno sa Public Safety and Transportation Management Office diri sa may syudad sang Iloilo. All right. Ini si Bombo Angel Pichilierta na paras number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo siniiyang follow-up report. No? So, mas mayo na nga makaibalo na ang tanan sini mga provincial jeepneys. Kay kung magsagad sila ka hinulat kag magtinambay dira sa aton sini mga kabombo limitado na nga na espasyo sa nga aton sini madalanon. No, mga mayor nga dalanon naton diri kay gintukuran na sa nga temporary stalls. No? So, gapangabay man kita sa nga ila sini nga kooperasyon para nga hindi na maka-contribute pa sa pagpugok sang dalagan sang trapiko. Ipigigit kita sinadira siguro maka-load and unload lang sang mga produkto or even pasahero. Pagkatapos sina Banuati, pull out naman sila dira diyon sa area para maghawan-hawan kag hindi na magginutok dira Banwa nga amuman ang nagatuga sang pagpugok karon sang dalagan sang trapiko. Amo ginaiya kung may mga ginatawag bala nga development, may pipilagid ka mga huol nga mabatsagan, maeksperiensyahan, kita iya nga mga pumuluyo. But eventually sa aton sini nga mga kabombo kon mahumana ini, dira naman tina makabatsyag sa nga konvenyente nga pagpamraklon, konvenyente sini iya nga panggawi sa aton sini ginalauman nga moderno nga merkado publiko. Oras 47 minutos na kaligad sa tak ng alas 12. Pagbalik naton Banwa, istorya naton ining bagyo Chideng kay ginapreparahan na karon sa DSWD or Department of Social Welfare and Development Office nga pananglitan kung mag-igo ginman abi or makahalit ginman si bagyo Chideng diri sa Western Visayas. May standby fund na ang Department of Social Welfare and Development Regional Office 6 nga ayuda sa mga mabiktima or mahalitan sa bagyo nga si Chideng. Balikan naton ini pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdumawon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ang handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha,
I-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies.
help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kunlo nga ang isa katanong nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis.
Kung ikaw ang ginahilanat, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kung wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay. Iloilo, Philippine Standard Time, impunto launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Lindsay Bade. Ang Bagyo Chideng, sandig sa forecast, hindi man maglandfall. Diri iya sa Philippine Area of Responsibility. But posible ini nga pamaskog sang hangin habagat. So, ekspektaron naton nga may pag-ulan-ulan sa aton sinikaron niya mga kabombo. Pero, just the same, ang Department of Social Welfare and Development Office may standby fund na sa aton sining mga kabombo, no? May standby fund na para iya sa sining halit nga posible matuga sa Bagyo Chideng. Check naton mala si Bombo Ria Momblan. Bombo Ria, sa report na please kamen. Yes, sakto na kumbutam no, may naka-standby na nga food kag non-food items ang Department of Social Welfare and Development Field Office 6 sa tion nga maglaslas ang tropical storm Chideng kag matam-an ang Western Visayas. Sa interview sang Bombo Radio kay Therese Feli Legaste, Information Officer 2, Disaster Response Management Division sang Department of Social Welfare and Development Office Region 6, iyagin payag nga may kabugusan nga 65,423 ka mga family food packs nga nagabalor sang 41.7 million pesos nga natipon ang opisina. Sa numero nga ini, 48,972 ang preposition goods nga yara subong sa 56 ka mga strategic locations sa Western Visayas. Suno kay Legaste, preparado ang opisina sa kalamidad ilabi na sa posible nga halit nga matuga sang Bagyo Chideng. Sa subong, mayara sang masobra 5 million pesos nga quick response fund ang opisina sa akon ang Department of Social Welfare and Development Office, Field Office 6. Iyari karon as ang pahayag ni Miss Therese Feli Legaste. SWD Field Office 6 may ara kita nga naka-stockpile nga food and non-food items. So as of now may ara kita nga available nga 65,423 tanan ka mga family food packs. That's amounting to 41.7 million pesos worth of family food packs, which 48,972 sina nga mga family food packs ara sa mga preposition sites nato, no? Mga partner naton nga mga LGUs nga naghatag sang space, no, kon warehouse agud nga maka preposition kita sang mga food and non-food items naton agud nga mas mahapos, no, mas madali nga magkuha, maghauling, mag-distribute sa mga family food packs just in case nga kinahanglanon for augmentation sa aton nga mga local government units. And of course our quick response team together with the Disaster Response Management Division sa DSWD Field Office 6, no, handa kita, ready kita sa anuman nga mga insidente, sa anuman nga mga epekto, no, sang sini nga typhoon, no, or tropical depression Chideng sa Western Visayas. Ma'am, aside sa family food packs, may ara man kita naka-standby ng mga non-food items? Yes, may ara kita nga mga non-food items nga mga available. Ara man siya naka-preposition man sa other preposition sites naton kag sa mga regional warehouses naton. May ara kita diri sa may regional warehouse naton sa Uton kag may ara man, no, sa Bacolod City. So as of now may ara kita nga total amount of 42.3 million pesos nga non-food items. So ini sila mga kits
like hygiene kits, family kits, mga tents, no, nga mga and other non-food items nga pwede natin mahatag, especially sa mga displaced families no wala man naton ginapangayo, but of course kinapreparahan naton ini just in case na kinahanglanon sa mga affected families or mga affected LGUs. Monsoon nga enhanced by Typhoon Betty, nakabaton sang masobra 1 ka milyon nga assistance ang Western Visayas para sa 4,299 families nga apektado sang binagyo halin ini sa Mayo 27 tubtob Hunyo 1. Sunod man ini sa Department of Social Welfare and Development Office. So ginatinguhaan nila nga ang mga areas nga naapektuhan sang mga kalamidad ang mahatagan gid sang igtalupangon. Alright, so bisan wala pa man iya sang bagyo, pero kung kaisa bala Bombo Ria ining pag-enhance sang hangin habagat, no? Nagatugaman ini sang halit bangod sa pagbubo sang mamunog sining ulan. Nag-eksperyensya kita diriya sang pagbaha kag madamo sa aton ang mga kabombo naton naga-evacuate. So posible ini sila makabaton man sang ayuda just in case Bombo Ria. Mahatagan Bombo Cham para lang sa para lang sa impormasyon sa ato mga kabombo, mahimo lang gid nga makig-angot sa mga ahensya kaangay sang Department of Social Welfare and Development Office para malista nga ang ilang mga kinahanglanon kag mahatagan sila sang atensyon sang nasambit nga mga ahensya. All right. Ini si Bombo Ria Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Ria Momblan sa imo sining follow-up report, no? Sa aton sining mga kabombo. Ang aton lang sinadriya nga dapat preparado kita anytime kay man ginalauman pa nga maga-intensify sa mga masunod sining may nadlaw kag ma-upgrade sa severe tropical storm category ang bagyo Chedeng. Sandigari sa Pag-asa, masulod ini siya sa Philippine Landmass kag magasulod sa Philippine Area of Responsibility. Ginalauman siniman nga mga inadlaw but hindi ini siya mag-landfall sa aton sining mga kabombo. Just the same, kinanglan preparado kita kag kung may mga advisory nga maga-evacuate bangod man ngang area nga kung sa diin kamo naga star flood prone area now may man sa landslide prone area, so nagakadapat nga unahon naton ang aton siniakaw galingon now makita tamanagyapon kag eventuality makasugod kita liwat kung pananglitan nga mahalitan gyud man naton sini nga propiedad. Amo gani na ang isaman sa mga dayaw sang iban sini iyang mga lahi sa mga Pilipino, no? Kay ang aton sini nga pagka-resilient bla, no? After sa mga kalamidad, after sa mga natural disaster, kadasing sa aton iya makabangon liwat, no? Kag makaumpisa panugod, but malesen naton ang siguro makabig iya nga halit hilabi pa sa kabuhi kung kita ang preparado kag magsunod gid lamang sa mga aviso man sang aton sining mga gobyerno o kun lokal nga gobyerno. Oras 8 minutos na kaligad sa takta nga launa sa aton sining nga pagapanumbalik ka Banwa. Istorya naman naton diri Liga ng mga Barangay President sa probinsya sa Iloilo pabor kung ipaidalom sa drug test ang mga kandidato sa barangay kag SK elections. No? Kiti mas maayo ko na makasigurado kita blang ati why kita ya sang butuhon nga kuging, why kita ya sang butuhon nga drug protector, no? Why kita ya sang butuhon nga drugista nga barangay official o kon SK official man. Inikigiban pa nga mga balita bantayan sa panay nga pagpalayag sa bumuanay sa udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdo. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta. Magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto.
maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agad masigurado nga hindi ini pagkinit. Tigad sa takna, siningilauna, balik diri sa pagpangalagad sa nga bumbuanay sa udto. Sa gyapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover standby sa kay Bombo Lindsay Bade.
Ang Liga ng mga Barangay President sa probinsya sa Iloilo pabor kung ipaidalom sa drug test ang mga kandidato sa barangay kag SK elections. Inisandig man iya sa ginapagwa sining statement ni DILG Secretary Benhur Abalos. Ti ikaw abe, kung pamangkuton ka, pabor ka ba lang antes sila mag-file sa ila sining certificate of candidacy, ipaidalom sila sa drug test para mabalanta kung may nagagamit sa illegal nga droga sa mga kandidato sa pagkabarangay kapitan, barangay kagawad, SK chairperson, kaga SK kagawad. Nali karon kon mag-ilihir kita drabla sang adik kag guging hindi gani drugista. Mas mayo na niyang makasigurado ta. Check ta bala si Bombolin, si Buddy Bombolin sa report na please come in. Pabor si ex-official board member Dorothy Paes Bombotsam ang Liga ng mga Barangay Provincial Federation President sa luyag sang Department of Interior and Local Government ni ibaidalom sa drug testing ang tananong ng mga kandidato para sa barangay kag sanggunian kabataan elections. Sunod rin kay board member Paes, dapat natin manging modelo ang mga public servant sa ilang mga pumuluyo na nasakupan kag ipahayag niya wala man sa dapat nga kahadlokan ng mga kandidato nga magpaidalom sa drug test kung wala man sila sa involvement sa illegal nga droga. Ginakabig man rin ni board member Paes nga ining pagpaidalom sa drug test sa mga kandidato ang makapabaskog pagid sa pagsalig sa mga pumuluyo bango nila pakita ini Bombotsam nga matinlo ang ilang panghimanwaing kaso abi no ngati sila gid man abi maeliher sila magapungko sa posisyon bilang punong barangay, bilang barangay kagawad, SK chairman or sangguniang kabataan chairman or sangguniang kabataan councilor Bombotsam. So kung ipatuman gid man ini dugang niya dapat nati mapatuman ng ining sa insakto nga proseso ang ining drug testing kag tinatanawagan man ini siya sa mga pumuluyo or sa mga kandidato nga diluyag na magpadalagan Bombotsam na dapat nga hindi gid pag mautdon pag pag ipapasaligon ang mga pumuluyo sila tag sa mga barangay kag dapat ang mga or luyag na magpadalagan for punong barangay kag sa iban pagid ng mga posisyon sa barangay level dapat natin matinlo kag may ara gid sa nga tagipusoon para sa mga pumuluyo kag wala gid nag-iingka sa anuman nga illegal nga aktibidad bisan pa hindi ang illegal nga droga or bisan pa nga di wala sa kailagdanan sa illegal nga droga or wala sa involvement sa illegal nga droga dapat nating iba naman ng mga illegal nga aktibidad wala man sila sa gihapon sa involvement kiti diri sa bahin no sa sa syudad or sa bangin sa probinsya man sa Iloilo may ipipila kita sa mga drug bypass operations sa gipatigayon ng aton ng mga otoridad na kung sa diin mga nagkaladakpan kung kay sa madakpan to ti barangay kagawad kung kay sa ti mga barangay tanod amo nang ati dapat mailiher sa sining palaabuton na barangay kag sanggunian kabataan elections Bombotsam dapat natin matindo bitag balagid sa anuman nga record may kangtanan sa illegal nga aktibidad. Yari bala at mabatian na pagpahayag ni ex-official board member Dorothy Paes. Ining requirements sang aton nga Secretary of DILG no nga ginhambal nga dapat tanan nga magapadalagan o kung magpa-elect during the incoming barangay SK election mag-undergo sa drug testing. So sa akon bahin in behalf sa probinsya sang Iloilo sa aton yung mga Liga Presidents no pabor ako sa ina nga requirements nga ginhatag sa aton nga DILG kay bilang isa ka public servant dapat kita ang mangin modelo sang aton nga kabarangayan kag sa bahin ko wala man kita guro kahadlukan nga mag-undergo kita sa drug test kung wala kita involved sa ina nga aktibidades kag isa pa siguro nga pabaskog sang pagsalig sang pumuluyo sa aton nga kita nga barangay official against sa paggamit sa mga illegal nga droga kung maga-undergo kita sa sina nga proseso kag kabay pa nga kung ina paga-implementar sa paalabuton nga election kabay pa nga
implementar sa insakto nga proseso, no, nga ma-organize gid kung paano implementar ina nga may fair man nga procedures para sa aton nga mga aspirant o kung sa mga gusto magserbisyo sa aton nga kabaranggayan. In my part, willing gid kuya nga mag-undergo kita sa sina nga proseso kay ti sa nabalaan ta sa subong hindi taman manigar in reality nga may mga ara kita nga barangay officials nga ara ang ilang nga mga ngalan sa watchlist ang aton nga mga pitiya. So para mangin ano man kita sa aton pumuluyo, no, nga dapat kita ang mangin role model sa aton nga kabaranggayan. So pabor kita sa pag-implementar sa sina nga requirements ang aton nga DILG maski hindi pa ang kumili kay siguro diri naton makita nga kita magapabaskog sa pagpangampanya sa paggamit sa illegal na droga. In behalf sa Liga ng mga Barangay Province of Iloilo, nagpangayo gid ako sa kooperasyon sa tanan naton nga mga barangay officials sa pagpangampanya sa anti-drugs, no? Ang pag-iwas sa paggamit sa mga illegal na droga sa piyak nga may ara na kita nga mga barangay officials nga ara sa watchlist nato, no, masubo man hambalon nga may mga iban kita nga upod nga ara sa watchlist ang aton nga pediya pero majority pa man sa ang aton nga barangay officials ang negative, no, o kung wala sa listahan. So ginapanugyan ko lang bilang public servant, bilang modelo sang aton nga kabaranggayan. Tinguan naton nga i-prove sa aton nga pumuluyo nga naga-against kita dira kay isa kita sa naga-implementar sa paggamit sang bawal o kung illegal nga droga sa aton nga mga kabaranggayan. Kag nabalaan man naton kung ano ang effects sang paggamit sang illegal nga droga sa nakita na nato nga madamo sang kabuhi, madamo sang future o kung madamo nga pamilya ang naapektuhan sa mga nagagalamit sini nga illegal nga droga. Nabatian Bobocham si ex-official board member Dorothy Paes ang Liga ng mga Barangay Provincial President diri sa bahing sang probinsya sa Iloilo. So kung matandaan naton sa Tablagla nagpagawa man sa listahan ang Philippine National Police kung sa diri sa may Western Visayas we have 76 ka mga barangay officials Bobocham ang naangot sa illegal na droga pero initanan sila ya Bobocham under monitoring kag kalabanan delisted naman sa information nga nabaton sa Police Regional Office 6 Bobocham muna pero sa bahin nga sa Liga ng mga Barangay mas maayo gid kun dayunon gid man ni abi, no, sa Department of the Interior and Local Government very welcome gid iniya sa bahin nga sa Liga ng mga Barangay diri sa Iloilo Province. Kasubong pa malang tuya bumbulin sang do pronouncement why man tuya siling yang mandated gid kiti damo gani sang nag-react sini kag ginatawag nga unconstitutional ini kiti why man ninalakip iya sa aton sining layi, no, ining pagpaidalom abi sa drug test sa mga kandidato sa barangay NSK elections but kung ako iabi magkandidato ako sa aton sinima kabombo para nga mapamatud-an ko iya kag ti kaugalingon ko man iya gina presentar ko sa pumuluyo mo nga saligan ko nila magluwas ka saligan sang mga pumuluyo ti ginatanyag mong imo sini nga serbisyo ti paano ikaw karon maghingyo sa ila sini nga suporta kung may pagpangduwa-duwa sila sa imo, pero ti ko makita nila yang negatibo ikaw sa illegal nga droga sa paggamit sa illegal nga droga ginatanyag mo kog lingon mo nagahingyo ikaw sa ila sini nga suporta kay gusto mo nga magpanerbisyo sa inyo sini nga barangay ti dako pa na iyang makabig naton nga hindi lang niya papugi-pugi kundi pugi points gid isa pa na sa makadugang sa posible mahaylo mo pang iban sini iyang nagadwa-duwa sa imo ti diri lang tayo masuportaw
sa mo sini nga kandidatos pagka SK chairperson, sa pagka punong barangay, or even sa pagka barangay kagawad, kay drug-free ni siya. So, but silingon nga kung drug-free ni siya, matutuod ni ang iya sini nga kampanya sa illegal nga droga, kay siya mismo akig man sa illegal drugs, why man nagagamit illegal drugs, hindi man protektor kag wala sang link sa illegal drugs. So dugang pa niya nga point sa Bombo Lindsay, agod nga makahakot ikaw sang support nagikan iya sa mga pumuluyo sa barangay. Yes, Bobo Cham, insapogid kasi amo na isa aton nga mga kandidato man if handa gid sila yang hindi mapaidalom sa drug test, bisan pa yati nga butanta hindi ni mandatory kung ano nila luyag nila nga ti makadugang-dugang pa sa votes nila sa palaboton nga barangay sanggunian kabataan elections, mas maayo gid kag di madamo man actually Bobo Cham nga mga pumuluyo nga luyag ya nati ang ila nga mga pagapilion nga kandidato makapaidalom gid sa drug test kasi amo man ganing ginalantaw dari ni board member Paes na makapabastog pa gini sa kampanya batok sa sa illegal nga droga sa barangay level. Kaya role models ni sila Bombo Cham mo. Yes. Dapat nati manguna gini ang mga barangay officials naton sa pagpakita kung anong dapat maayo para sa ilatan sa mga pumuluyo. Amo na gani sa bahin sang barangay level may mga programs man na sila nga ginapatuman para sa mga kabataan, especially sa mga sangguniang kabataan Bombo Cham. Dapat may mga programs na sila nga gina-institute nga ginapatuman na implementar para sa mga kabataan para nga malapalayo sila ya sa illegal nga droga or sa ibang pagid nga mga illegal nga aktibidad Bombo Cham. All right. Inis Bombo Lindsay or Mitani Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Lindsay Bade. Ti sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. No? Apisar nga hindi man ini mandatory, kabigon lang naton ini nga challenge sa mga nagapapili sa pagkabarangay kapitan or punong barangay, barangay kagawad, SK chairperson, SK chairman, SK kagawad, na isubmit nila voluntarily ang ila sinikaw galingon sa drug test. Mas mayuguro, so day before sa pag-file nila sa certificate of candidacy sa aton sin mga kabombo. Para iyang makasigurado mga pumuluyo nga ang ginapilian nila this coming barangay and SK elections, wala dira sang kuging, wala dira iya sang durugista or protector sa illegal drugs. Kay pananglitan banwa hindi kita makasigurado nga ang aton sinima barangay official mayara sa nga link sa illegal drugs, nagagamit, protector, no? Nagabaton sang bulanan sa mga drugista, mabutang sa alang-alang ang aton siniiyang mga himata. Lantawan nyo bala ang mga barangay nga natag as affected. No? Ano nang term? Nalipat ako sa term. Sorry. No? Mga apektado sa illegal drugs sa aton sinima kabombo. Mga barangay nga ti nabantugan nga nagabaha ang illegal nga droga sa ila sining lugar. Tiyang una sini nga pamangkuton sa aton sin mga otoridad, nagaano mga barangay official nyo dirahaw? Nagaano si Kap dira? Ano ang mahambal ni Kap? Kay dira na nagaumpisa sa mga barangay official naton nga kon hindi sila luyag sa illegal nga droga, masunsun sini nila iya nga pagahusisaon dira kung sino ang mayara sang ihibalo or involvement sa illegal nga droga kag ila ini nga igabutang sa ila sini nga barangay anti-drug abuse council report. Ibutang nila dira as under monitoring ining mga personalidad. Kag hindi ni sila ya magpasugot ngang ila sini nga barangay masudlan sang illegal nga droga.
Kay pananglitan makasulod ang illegal nga droga, posible ina nga madalahig dira ang imo siniya mahimata. Hinablos mo, nanay, tatay, tiya mo, tiyo mo, pakaisa mo, pakaduha mo, nga maingganyo, nga magamit sa illegal nga droga, nga mag-akto as runner sa illegal nga droga, nga mag-akto as pusher sa illegal nga droga. Pero kung ang mga barangay official sa aton sinima kabombo galit sa droga, galit sa shabu, galit sa marijuana, ti make sure yaman na nga ang kaugalingon niya una bes free from illegal drugs. Kay paano na siya karon patihan sa mga pumuluyo nga nagasinggitan siya nga awayon ta ang illegal drugs. Wa isang lugar diri sa aton nga barangay ang mga drugista, mga puser, mga user. Paano na siya patihan kung siya mismo nagagamit or mayara sang engagements or link sa illegal drug proliferation? So this time, we have to be sure sa aton sini nga mga kabumbo. Kay kung ultimo ka malang iyang pumuluyo sa isa ka barangay, hindi ka man dira pagpalapitan sa mga drugista. Oh? Pero kung may puluposisyon ikaw, sa punong barangay, barangay kagawad, SK chairperson, ti pwede sila dra kahutik si mo nga kap, chairman, kagawad. Oh, basi pwede ta din makapalusot illegal nga droga sa inyong lugar, oh? Ang bulanan mo, amos niyo, ah. Oh. Ti masila, madasi ganaan, makakasilaw, nakakasilaw rather. Now, ang kwarta nga ginasulod sa sobre. Hilabi pa kon sirangon, bumbomel, kag damol. Tapos pagliklik mo muna, makita mo tubig nga naga-ining-ining kag naga-inang-inang ang agila. Oh, why na sang tatlo sumong kaulo mo, agila na sumong ginabantayan mo. Kag speaking sang agila, damo gani nagamuno nga tani, islan lang na nilang agila sa 1,000 bagon abla. Kay do kasulbong iya nga do agila gid man ang 1,000 kay pagtupas kamot mo galupan man kuno dayon mo. Why gatiner? But sa sini nga mga hugada, sa aton sini nga mga kabombo, isa ini sa mga challenge kag I do believe madamo sini iya sa magasabat sa sining panawagan nga magpresentar sang negative drug test result upon filing sang ila sini nga certificate of candidacy. Tibantayan ta na kung diin nga barangay ang ma-adhere sa panawagan sa Department of the Interior and Local Government. Now, kag i-subject ang ila sini kaugalingon sa drug test voluntarily. Now, para nga i-plastar nila for the sake of transparency sa ila sini mga constituents sa posible bumuluto nila. Now, ngayon sila ang drug-free kag wala iya sang anuman nga engagement, involvement sa illegal drugs or illegal drug proliferation. 32 minutos nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga panumbalik ka banwa, dumduman nyo tong video nga gipakita ko sa inyo kagapon. Ginpadala sa isa ka concerned citizen dira sa may area sang Boulevard Molo nga wala tuo apisar sini iya nga makitid na ang alagyan. Ginparkingan pa sang tricycle, salakyan, even water tanker at ito park. So mabudlay sa mga nagaagi dira. May nagpadalaman diri iya sang dugang sinima informasyon nga ti nalipay sila sadto kay ginpalapad na ang taytay bala dira. Now, sa may Boulevard area. Pero dismayado sila sang nahumana kay ginhimo man iya parkingan. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdumang oras. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital.
Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Ito Philippine Standard Time, 36 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa nga bombo anay sa udto sa gyapon ko po nimo Bombot Shama Blanco Hover. Una anay ipakita naton Bombomel. Ining 3 ka minutos nga video footage ini, no? Gabi na ini kay pagpauli niya do nabudlayan siya mag-agi sa lugar tigin video sang concerned citizen kag iya siningagin pasa diri sa Bombo Radio. So muning sitwasyon ini kuno ining area kuno malapit ini sa barangay hall kag sa simbahan sa aton sinimatag Palamati. Ti ko makita yun dra may mga nakapark sa sugod sang video left side may water tanker pang nagapark ti jutayan pagani nga hindi siya kaagi diraw. Inano klase nga sitwasyon na dra ang sa may boulevard man? Nantawa bala? Ginawa niya pa kahinahinay. Ti kung may mga emerhensya abe katulad sa mga hilingagawon may sunog. Ti mahinay-hinay man niya ang mga responders na ton, tigo siguro makaabot kung sunog, ti ano na upos na ang balay or mga pamalay kung hilingin gawon ng kabuhi, ti dedo na rival na lang sa ton sinimatag Palamati. That is why nga ti nag-aapilar siya, nagapanawagan siya sa mga barangay officials ang Boulevard Molo nga kung pwede matagan man sa nagakigo sinig tilupangod ang sitwasyon sinadira nila paglampuwas siya to, right side naman. May mga tricycle. Ano pang ginadrang makita naton? Ginawa yaman kay hinay-hinayo.
Ti two-way pa ni. Kung magsugat, anay ka mo dira iya. Ayawan, igod kay. O, may mga salakyan, tricycle, tricycad, hasta gina dito sa punta sa aton sini Makabombo. Gin-present ini naton kagapon, kag nagalaom kita nga makalabot ini sa igtalupangod sang mga barangay official sa Barangay Boulevard sa distrito sa Molo, particularmente punong barangay Cano Villanueva. Pero unfortunately, why to si punong barangay Villanueva sa ila sini barangay sang gin follow up ini ni Bombo Jomar. Ang aralan dito, ang ila sini nga barangay Kagawad. Nano plastada, ano ang pahayag diri sa mga barangay official sa Barangay Boulevard sa distrito iya sang Molo, Bombo Jomar, sa report, please come in. Nakalabot na diri karon sa Barangay Council ang ining problema sa sining mga motorista, especially sa sining may mga salakyan. Ang ilang sining concern ining on-road parking sa may Barangay Boulevard, distrito sa Molo, Bumbutsam. No? Tigin pakita naton, ginpa-present naton ining video diri karon sa isa ka concerned citizen nga nagaagi sa lugar kaduha Luzon nga makalabay bangod sa sining on-road parking sa may nasambit yung barangay. Gintumod naton diri kadong area ang natungan ini isang zone 5 kag zone 6, no? Akon makadto kabla sa may Barangay Boulevard alin sa may highway mo, alin sa may bangga pasulod kaw, lapaw na ni sa may Barangay Hall Bumbutsam, no? Ang ining natungan sa sining zone 5 kag zone 6. Nakita naton ang dalan, isa lang ka salakyan ang makagi pero two-way ini siya. It means nga may nagagwa, may nagapasulod nga salakyan, iti kung may sumalang kas punta, ati depende pa na kung sino sa inyong duwa maumod, no? Muna ang sitwasyon diri sa aton sa nga gina-obserbaran, kasi may nasambit karon nga barangay. At the same time, makita taman sige hapon ang ining mga nagaparking nga mga tricycle sa higad sang dalan. Sige pakingutan naton diri si Kagawad Ede Lampreya kay si Burong Barangay Villanueva may meeting pa Bumbutsam. Si Kagawad lang ang nagtubang sa aton, agud sabton ining mga palamangutanon, no? So gin pa-identify sa to kay Kap, kag natumod naman nila ang tag-iya sining tangker, no? Tangker isang tubig nga nagpark la sigad dalan nya kun nataw nato ti amo ning nagapagutok sa nga sining masalakyan nga nagalabay sa marisambit nga area. Ti una suno kay Kagawad kadtuan nila, no, ang tag-iya kag istoryahon nga ti hindi magpark sa igad sa dalan kay may gintalana na ni, no, may ginalat na ni gali sa ilang parking area adra sa manisambit karon nga suna ang ila sa nga parkingan lapit-lapit ang unos may bye Bumbutsam. Ang isa diri karon sa gidalantaw sa opisyal ay iban kalabanan halos gina-prepare gid kuno magpark sa tupad balay nila kaya muna nga abisan magutok tidra sila gyapon nagapark, no? Although nga may gina-present na di karon nga parking area ang barangay sa sining mga pumuluyo dira sa may Boulevard Molo, no? Tiamo to sa may Baybay Dapit nga area kag sa ilang sining nga gym. Ang ako ng taon nato di halos punuan man kay dira na ginapapark, no, ang ining mga tricycle. Pero hindi pagyapon na enough pati makapaligwa sa dalan. Amo na nga ting makita nato ng iban dira sa higad sang dalan park, no? Aduga pa diri sang natungdan ati di man kuno ordinaryo, no, di man kuno first time kay digad amo man ni sitwasyon kag nagpatigayon naman sila kadi sa clearing operation sa may nasambit nga lugar. Pero galing may mga pumuluyo sige hapon ngati tapos ka clearing orasan at lawan balik man gyapon, no, sa ila sining illegal parking sang ila sining salakyan Bumbutsam. Mo ning nakatag na madi inisyal Kagawad nga istoryahon nila to tag sa sining clearing operation ipalabot ni kay Kap, no, kay Puro Barangay Villanueva kung saan sila ma-schedule sa clearing operation agod nga ti mahawanan ang palibot sang dalanon. May posibilidad man nga ti papakigangot sila ni sa taga-sisyo anti-squatting and illegal structures unit agod nga ti mabuligan sila sa pag-clear, no, sang dalanon sa ila sining lugar. Kay mismo aminado man si Kagawad
nga hindi gid malikawan no, may mga pumuluyo gyapon nga naga-on road parking sa ila sini nga barangay Bumbutsam kag sunod sa iyati akon lang taon naton pag-abot sa kagabihon daw mo ginakuno damo ga parking kay ti ang iban halin sobra ti mapuli natin dira na napag-abi sagwa sila sa usaran Bumbutsam pero kung naaga ko no hindi magitanak tamak damo ang gapar kay ti iban nga pa ano naman ga pakadto sa trabaho akon hapon kagabi mo na ang ila sini nga problema ti amo na kuno ang mas delikado kay way taban na pangayo basi may sunog o kung anong madakaron nga mga emerensya abi ti mabudlay no madugay ay paglabay abi sa emergency vehicle sabay na sambit nga area karon Bumbutsam. Ipabati tabla no si Kagawad Eddie Lampreya sang mapakidungutan diri karon sang Bombo Radio. Sinyo di. Ang ina tagagabi mala na kun adlaw wala man na kay ang sadri sa main road sa sagwa ni ginapasulod namon sa gym ni. Okay. Kay para napaklear ko naman na sa tanod yung gabi mag-duty sila ginapaklear ko naman masulod ang talan niya sa lakyan niya wala sang dalan niya obstruction niya mga wala tamang ginapangayo na ang matabo masulog-sunog kung ano daw emerensya ginapasulod na di yung kwan ang sa dito lang niya ti daw layo nagid man na garubing kami daw pero ang rubing namon sa gabi pero ang nakaagi man ang salakyan may one way lang one way lang pero kung wala isang nagka-parking balit kung duha pwede no sa malangay no kung duwa hindi guro kage pero kung isa lang one way pero ginapastaran kinala sa mga kaparking na mga motor na nasikad may alagyan gisaya one wheel kung duha ka motor hindi kigo kung duwa ka motor hindi guro hindi no dalang sa pero kung gabi amo na makita do gadamo pagit no oo kay titig palaway naman sa mga tao butang naman lang nila pero may parkingan kami na to sa baybay nga para sa kundi galing daw nalayuan sila gurobla daw dra na lang kita lapit sa balay nila pero may ding ano na kami to ning plastaran niya sa parkingan sa baybay gid pero kung aga kagawad kung aga wala naman na sila da kay giblayay naman sa tanan mo okay oo tay kilabanan ti amo na yung mga slakyan mga pribado pala oo anong lihok nyo siya karo kagawad yiti palabot na sa inyo anong plano nyo siya ipabot ko na karon kay Kap sa among kapitan niya para kung ano nang kunan istorya na mo ni karon sa council karon kung ipaplastar na muna ipaplastar ina namon sa parkingan ginahilad to kung na muna kami may reklamo iplastar na muna karon ni Kap kagagiban doon din naman siguro mag-ukod ang munang istoryahan din no oo doon naman na sila galing kiti kung may reklamo ti aksyonan tay okay ano plano niyo mapa-clearing kamo i-istoryaw na muna ang parking na pwede man na mo istoryaw na sila kantuan na mo ni Kap sa council kung tanod na kagi butang na to sila na sa plastaran sa sisyo may plano kamo sa sisyo nga magpa-coordinate kagawad pwede man mati mabulikan kamo kung in case kung mag-clearing na kitan bla tising kuan na namon kung masarangan balay namon hindi lang kami na magkuan kung mangayo lang kami bulig kung dumabudlay gid sa mon. Sa muna kagawad naka-clearing makamode. Pero may clearing kay may road clearing kami mo. Na make sure kami na may bulan-bulan may road clearing kami mo. Inapangambalan man na sila. Ti sa mo ang iba na minado ka ngati ka balikid. Babalik ito. Hindi mo gid malikaw ati tao balaan mo ngati kuno ay din sila makita parkingan, dumalapit-lapit sila balay. Amo na dala sila parking. Nagtiwa ito pangayo mga aksidente bla no mga emergency. Amo na gani ginano namon. Imo na lang kagawad panawagan be sa pamati subo specialist pamuluyo nyo dio. Na kontakt man sa pamuluyo tatanan kung may mo lang may parkingan kamo da nga daw tulotaway nga hindi lang magsagabal sa dalan wala ta man ginapangayo na. Nga kun ano matabo da may mga sunog-sunog emerensya nga kamay i-plastar ang inyong mga salakyan sa tanan niya pamuluyo sang Barangay Boulevard. Ang ni water tanker ni sa kagawad water tanker na amo ni ilang walay na da. Okay bali permi sa gas ka parking permi gina sa parking na mo di istorya ako na sa namo ni Kap driver taga dira taga dira na ilagi na balay da ang tanker ilaman tanker ko tubig tanker tubig sige pero kung may iban ka mga option da kung pwede ma parkingan bla
Pwede man sa namon istorya kung anong kung namon ikap na siya. Sige. Sige. Paano ko naral? Ate, amo to si Kagawad Lampriya. Diri karon na pambutamte amo na. Alaw, mantanay ko anong lihok na ginman sa barangay ni. Kasi nagambal mas gawad nga pang mention to nila to karon ang ining mga atagyan karon sa salakyan nga nag-on road parking sa may nasambit karon nga area no sa aton sa mga kabombo. So muna ang kita maglantaw diri kung pasulod ka sa may barangay Boulevard hindi ka man kay duwak salakyan no magsumalangay Bibumbutsam diri kalis may bangga pasulod ka sa may barangay hall dapat ang isa mapundogid kung diri ka mapundos may sagwa sa highway tama makbudlay iti tama damo salakyan nga lapay no mga public utility jeepneys at kadto balik no amo na ang isa man diri sa concern nga dapat man atagaan diri karon sa Galpangod sa barangay. Actually naka-mention man diri sa gawad nga ang ila sa nga gym ano ni siya no do may ara ni nga repair at mo na idalantaw nila nga ang pader pala sa gym pa-extend pa sulod para ti ang dalan malapad-lapad no kay gidire ginalantaw ko do gutok pag diri sa lakyan kay ado nagapa-curve abing ila sa nga pader ti kumaglapay yung salakyan ti nagakitid no ang padalan alin dira sa may sagwa no damo nang isa dira sa gidalantaman nila kasi makapuling-puling manhagan sa sining traffic situation sa may nasambit nga lugar kag ang ila sa nga sistema why sila sang one entrance one exit kundi di amo na kung ma-exit ka kisa may naga-entrance may nagapasulod di amo na ang nagasalangisag kag nagadugay kag nagakabudlay sa siling may mga salakyan kung maglabay karon sa sulod Bumbutsam sang Barangay Boulevard distrito sang Molo. How's that Bumbutsam? Tihi galibog ang ulo ko kay ti one way na nga daan tapos paparkingan pagid ang ginapanugutan pa nga magparking. Ti kung gabi-gabi na dira magparking hindi taman pwede iya mambalan ang emerhensya nga sa aga ka lang iya luntad kay kung aga tawhay di kag way di sa may nagapark kag hindi niya but silingon nga kisyo malapit ang balay mo dira mo'y parking kay hindi na naiya kabahin sang imo balay. Bumbo Jomar dalan na iya. Ti nagakadapat sini kung may gin partiniser sini nga space sa mga pumuluyo dira sa may boulevard nga parkingan nila dito nila i-park ila sini nga salakyan kung malayo ti why kita sa maymo kay man programa ini sang gobyerno naton ining clearing operations ining clearing activity ti isakripisyo mo yang convenience sang iban sining tawo sa kabaylo sa convenience mo okay lang yan sa imo nga maginutok dira basta ang imo siniya nga salakyan i-park mo lang yan sa kilid sang dalan malapit sa imo balay nga wala ka man sa parking area Bumbo Jomar. Amo man na no ang kadiri sa nakita naton kay pag-obserbar naton sa lugar nagsumalangay duwang tricycle Bumbutsam ginawa pa ganin nila makalapay mo. Magsumalangay abis lang duwa. Ti pati ang mga tricycle hindi na daya pagpasugtan nga magpark sa kilid sang dalan kay dalan na dagani. Hindi na ya parkingan. Kami nagapark. Kamagyan mo Jomar? Akon ko ano mo kay may nagapark yapon. Ti ko may nagapark yapon katong dana na naiya sa mga barangay official dira kay ila ina responsibilidad. Alang-alang yang masaway da karon si punong barangay sino mga kilala ko nga punong barangay ganiman. Alang-alang si Kap Aranyador na dakaron masaway kay ang barangay ato tiya sa distrito sang Haro. Mulo di ang ginistoryahan ta. Alang-alang sawayo na dakaron ni Barangay Kagawad na Romar Martires kay tuod nga sa distrito sa Sangmulo. San Pedro man tuyang barangay Boulevard na diyaw. Joms? Kaya mo na ang isa dapat dili ko sa tagaan sa Tulbangod. Hindi nga siling nga amo niya hatagan ig Tulupangod i-clear gid na dira yan nila.
Kay hindi na iya pwede. Hindi na nila pagpasugtan nga may magpark pa dira sa kilid. Kung may gimpartiniser sila nga lugar, nga dito ang parkingan, dito na tanan. Kagway sang exemption. Hindi kay hinablos ni Kap, kumpare ni Kap, maninoy isang bata ni Kap, pakaisa ni Kagawad, hinablos ni Kagawad, ugangan ni Kagawad, bayaw ni chairman, panugutan nga magparking, tanan-tanan. Para nga way isang tinudluanay gani bla tinablos gani ni Kap ram lang gaparko. Ang bayaw ni chairman ram lang nagaparko way isang amo sina. Palariho alalangay. Kung may lugar nga gimpartiniser para iyas parkingan, dito mo iparke. Kung way ka sa parkingan, hindi ka magbakal sa lakyan. Amo gani ni Bombo Jomar nga daw paborable man ni ang ginaduso santo iya nga pagsulundan sang Land Transportation Office nga before ikaw magbakal sang salakyan pasiguraduhon mo nga may parkingan ikaw. Kay daw haluso na iya karon gani nga ang iban sini nga mga nga dalano naton diri magamit naton para iya sa purpose nga agyan sang salakyan ginahimo na iya sang pila sang pipila no nga parkingan sini nila ya Bombo Jomar. Why pagid makwaan ang taytay mo? Kung makwaan mo da footage ang taytay, basi mabilib ka pagid guro? Jobs? Amo na ang taytay kita ko man. May park man nga salakyan bubusam, iban to kani mga stall na to. Hindi lang liya kay ginahimo parkingan, may mga stall lagi di liya. Tiyak mo na observation na to kagati hindi man na siguro sa pilak pang barangay kundi sa ibang barangay do mo maning kung lipa pubusam. Nga to sini karon nga Sige na panawagan ta ang iban sini nga mga barangay, mga pumuluyo dira, padala ka mo di video. Padala ka mo di video kay palabot sa mga barangay official nyo. Mga barangay official nyo, kabalo naman nga mo sining sitwasyon. Ang comment gani diri ti basi kon may gapanukot na pay parking Bombo Jomar. Ika yung pay parking ko dire mala sa may downtown. Di way kaya kabalo basi kon may kaugalingon man sila yung ordinansa da. Di amo na ang isa diri ko sa dapat man nga solusyonan diri karon sang barangay Pungusam. Kay basi dapat eleksyon basi ang iban ka doon natahap man magtaway. Amo na gani ang problema pagid. Hindi mo kundi pagpaparkingon Kap, Kagawad, chairman, di kung butusin mo, ati kung ti ginago. Ginataga naging kamusang palarkingan. Ti ano ko malayo. Malayo, naturalmente nga malayo kay waida sang lugar. No, galing iti do nalimtan naman to iya galing Bombo Jomar ang pahayag sang presidente nga kung sino man ang hindi magsunod sa clearing operations ipasuspend niya. Galing iti hindi naman si Presidente Duterte ang presidente mo. Pero iti parehas bala sa barangay alalasan da kung may clearing operations gani limpyo. Pero kung waay na balik naman sila. Tiamo man na di sa may Boulevardo. Amo na. Perwisyo, Bombo Jomar, perwisyo. Kita mo niya ang video ni sang nagpadala ni sang footage sa pagpupusam do halos 3 minutos sa Buwas Barangay. Ako na taon ta lang pag igo din no dagan sa salakyan kun amo ni permi ang ilang tining nga sulapo. Okay lang na kung expert driver ka, pero kung bugahanon ka, basta ubos gas sakyan mo bla. Amon man nakita na kulbahan ki ba mag-drive mo? Pusap. Sige. So muna, no, ang latest diri karon no sa may bahin sa Barangay Boulevard, distrito karon sang Molo. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid da Bombo Jomar Villa kabay pa nga ti
wala giman da sikap kag may meeting, nali bala kon gapulo panago da si Kapaw. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Tinagapangabay din ang pumuluyo kapwa. Kagang pag-implementar alalangay para nga magsunod ang tanan bala kagati kung magtawhay na dakap, why na sang makabinipisyo sina dira nga iban kunti mga pumuluyo man sa gyapon sang Boulevard da Mulo. Sa aton sini nga mga kabumbuay man sang liwan dira nga man binipisyo, alang-alang ang mga taga Carles tuya karon na makabinipisyo kung i-clear mo na imo sini nga lagyan nga dalanon dira. Sa aton sini nga mga tagpalamati, alang-alang taga Alibhon na Gimaras to makabinipisyo. Sa aton sini nga mga kabumbo, kung may imparti ni sir nga lugar para nga dito tanan ng parkingan, dito pa parkingon hindi iya pagpanugutan niya kay Tikisyo malapit na balaya dra ilang iparking, hindi niya pwede kay dalan gani ina. Gets nyo? Impunto las 2 na sa aton sini nga pagapangalagad. Dugang nga mga balita kag impormasyon inyo bantayan sa iban sinimanusin po a public affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco Hover, gabilin sa imo. Your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 4 to 10, 2023. Sa Hunyo 10, Sabado, dala ang bilog nga pamilya sa Plazuela de Iloilo sa pag-celebrate sang Independence Day in advance kag samtang kamo nag-enjoy sa inyo panihapon. Ang Retro Band will fill your night kaupo ng ilang great selection of songs sa Concert at the Plaza Independence Day Edition magalanog alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical zone, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 11, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa La Tolda, magasugod las 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga aton batunon nga salang ang nagaisahanon nga sabat sa mga kabunlay nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023.
Magluwas nga manami ini sa Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sang hindi manami nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans. Ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo. Mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga... Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome. There is a KLP and is Tita Regine. 9 minutes after 2 o'clock and it's time to shine. Yes, if you want your fathers to shine right before us, send us your stories, Risa KLP. Before ako mag-welcome sa inyo tanan mga kabombo, ga-invite na ko yan. O, sige, welcome ko anay ka mo. Welcome, Risa KLP. And now, I would like to invite everyone nga magpadala sa ilang mga istorya para sa ilang mga amay. Because June 18, the third week of June, is Father's Day. And so as we have honored ang tanan nga mga mothers last May, because second week of May is Mother's Day, so, the same thing, i-honor mo nato ng ato nga mga amay by also giving them the time to shine. Dari sa kahapon lamang program. And so, we welcome mga istorya ninyo dira natuloy sa inyo nga mga amay nga pinalangga nyo gid. I am sure if you have your best story para sa inyo nga mga fathers, pwede gid na nga i-share diri sa KLP because we're going to have our Father's Day special. That's gonna be next week, halin sa June 12, wow, Independence Day, ha? Until June 16, Friday, ang ato nga pagdulong sa inyo sa mga kasaysayan. Kag, isa sa inyo, ang mangin mapalaron nga ato nga mangin winner and surprising prizes, no? More surprising prizes. Ano nga hulat para sa inyo? And hindi surprise na because ang interview, as you have known, dito sa Mother's Day special natin sa winner was done during Good Morning Philippines. So we're going to do the same sa aton nga mangin winner para sa sini nga aton nga Father's Day special. Gani sa liwat, i-email nang inyo mga istorya para sa inyo nga mga amay. I-email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede isulat na and then ipadala na sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Now, maumpisa na ako. Welcome mga kabombo sa Thursday edition sa kahapon lamang program. Again, this is Tita Regine. It's already the 8th of June. So, ulop danay kita sa gihapon. Ari na ato ng bahanan para sa inyo. Pang welcome ko from Kent Lemuel Espaltero. Sige na, prinsesa. Good afternoon. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming naliligaw sa'yo, kung siyang napili mo, sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, o wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong
mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihan mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di naman tapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, marami na akong nasulat. Huwag na yung iba, baka kasi sila magulang. Sa bawat tingin, maganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Parang ang ulang na, bawal kong pampakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo, ako'y magpapanggap. Di kayang mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala na. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. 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 And that goes out to all the princesas and mga feeling prinsesa. Bugtaw na. Pasado 2:00 na, KLP na. So let's go. All of the night na kita to listen to beautiful stories para sa sininga hapon. May something pagid kita diri, halin kay Lolo Dencio, pero unahon ko lang ni Anay. Ang iyan niya. Gin-share diri sa aton ba? May salagid ako sa iya. Kay daw, na ano bala na napilpilan ng iyang mga letters. Actually she had 2 letters gali for us, and supposedly May ang luyag niya nga basahon nato. Pasensya ko gid, sunshine, pasensya ka gid, but anyway, basahon ta even if June na, basahon ta gid ang imong nga letter. So unahon tang isa and then isunod ta. Maybe, hindi pa next week pwede, no? Maybe tomorrow? Kasi pwede pa, no? But anyway, aring isa kasulat ni Sunshine para sa aton, mga kabombo. Welcome again. Here's the story of Sunshine saying, Dear Tita Regine, Mayong hapon sa tanang nga katapos ng Bombo Radio, ilabinagid sa imo Inday Regine. Ang akong experience ng i-share sa imo, parte sa akong nga teenage life. Uwi namin ni. Sa uma kami nag-estar, talagsa lang makakita tawo, luwas sa amon pamilya, kag sa makatupad ng mga paryente. Kung may makadto nga tawo sa balay, nagapanago ako, kay nahuya ako. Siling nila, guwapa ka, nga mahuya ka. Pero hindi, Regine, gintanaw ko ako ni Tsura sa espeho, do hindi man ako guwapa. Kasi sa imo lang na yan, no? Beauty is in the eyes of the beholder. Anyway, nagsugod teenage life ko, so 13 years old na ako. Ginhagad ako sa paryente ko, mamiesta sa lugar sang Itiya, sa Banwa, sakop sang Iloilo. Bisperas ng fiesta, naglagaw kami sa plaza, upo 2 ka bata sang amon ginadayunan. Sang dito na kami sa plaza, naglagaw kami sa peryahan. Samtang nagatanaw kami, may lalaki nga permi nagatulok sa akon.
Naglakat kami sa mga bata, kag magpungko sa bangko sa plaza. Hinali lang, nagsampot ang lalaki. Siling niya, Miss, pwede ako kapungko sa tupad ninyo? Kaina ko pa ikaw nakita sa peryahan. Ginsundan ko kamo, kay crush ko ikaw. Baw. So napangilala siya sa akon. Siling niya, dali lang. Mabakal ako sa Macao naton. Samtang nag-iistorya kita. Sang nakalakat na ang lalaki, tumiritit, kami dalagan pa uli, nga wala, bulubalikin. Pagabot naman sa balay, sang ginadayunan ko, gahapo kami. Siling sang nanay, sang duwa ka bata, nga ang ginahapo gid kamo kadalagan. Nagsugid ako sa ila. Siling nila, tanigin dala ninyo diri ang lalaki, para nga basi kilala namon. In the Regine, natapos na ang fiesta, huwag na kami naglagaw sa plaza. Sa 14 years old na ako, gindala ako sa akon magulang sa Iloilo City, agod malagaw. Samtang nagapungko kami sa terrace sa balay sang amiga sang magulang ko. May naglabay, duwa ka kano. Nagtulok sila sa amon. Ang isa ka kano, gintudlo niya ako kag magsiling. That girl is not so beautiful, but I like her. Daw sa matunaw ako sa kahuya. Ginpasulod sila sang amiga sang magulang ko, kaginpapungko sila. Siling sang kano, I'm glad to see you. Just call me Charles. You, what is your name? My name is Sunshine. Tapos ang balya, your name is beautiful and I like it. I am 19 years old. Ginkuhit ako sa magulang ko, masulod. Siling sang kano, okay. See you tomorrow the same time. Sa makalakat na duha ka kano, naakig magulang ko. Hambal sang amiga ni Manang, basi crush ka sang kano? Imbes malagaw pa kami, gindala ako sa magulang ko pa uli. Siyempre kikaturosi ka pa lang, no? So 15 years old na ako, nagbakasyon kami sa magulang ko sa Negros. Bulan sadto sang Mayo. Nagsakay kami sa pier sa barko nga Princess of Negros Pasado. Sa nagalakat ng barko, ang lalaki sa tupad namon nagpangilala sa akon. Siya si Darwin, taga Bacolod. Nagkadto siya sa tiya niya sa Iloilo, kay kag mapauli na siya sa ila. Dugay amon istoryahanay parte sa amon high school life. Ginkuha niya ngalan ko kag address. Gusto niya mag-pen pal sa akon. Siling niya, crush bala kita. Ginkuhit ako sa magulang ko, nga masaylo pulungkuan ko sa pihak. Nagbalik si Darwin sa iya pwesto. Sang madungka na ang barko sa Pulupandan, nanaog kami. Nakibot ako, nga ara man siya sa tupad namon. Nagkaon kami sa restaurant, dira man siya nagkaon. Siya nagbayad sa mga order namon nga mga pagkaon. Gipasakay niya kami sa bus pakadto sa Southern Negros Occidental. Isa man kabulan bakasyon namon, kag nagpuli kami sa Iloilo. So nagpauli na kami sa Iloilo, Princess of Negros man gyapon ang ginsakyan namon nga barko. Happy gid ako kay mapuli na ko sa amon. Makasulatay na kami ni Darwin. Excited gid ako. Sa madungka ng barko sa pier sa Iloilo, nagpanaog kami sang magulang ko. Hinali lang, may nagsalakay sa akon. Jutayan lang ako makadusmo. Nabuyan ko akon bag nga ginabitbit. Mayo lang, wala mahulog sa tubig. Sang balik doon ko, lalaki. Siling niya, sorry miss, hindi ko hungod nga salakayon ka. May nag-overtake. Amo to na salakay kita. Pwede ba? Sugod-subong friends na kita. Oy, diskarte. Ako si Steve, 15 years old. Manog 4th year high school sa sininga class opening. Hambal niya. Mapa-enroll ako, diri ako nag-eskwela sa Iloilo City. Swerte ko, nakasalakay ako sa hindi hungod sang babae nga crush ko. Sugod sadto, nagasulatay kami. Kung mapadala sulat si Darwin, ginabalusan ko man.
Nalingaw man ako sa ila Inday Regine nga duha. Sang may klase na, talagsa na kami nagasulatay. Masako kami sa amon mga project sa school, mga assignments, kagiban pa. Nagapulaw bugtaw kami study our lessons until time came nga mag-graduate na si Steve sa high school. Dalon ni tita niya sa States, agud didto na maeskwela sa college. Doktor, gusto ni tita niya nga kurso ipakuha sa iya. Before sila naglakat, may ginpadala siya letter sa akon. Ang letter niya nagasiling, "You are my inspiration in my studies. Because of you, my grades are high. Please don't forget me and I'll do the same." Since then, wala na kami communication ni Steve. Si Darwin, sige pa amon sulatay. So mag-graduate na siya sa high school, gindala sang mother niya sa Canada. Didto siya nag-eskwela sa college. Nakasulat pa siya sa akon, nga enjoy siya magbasa sa mga letters ko. Sometimes, ginatudluan ko sang eleksyon, kung dali na lang exam. Ginavaya airmail ko, agad dali makaabot sa iya. Waay na ako nagbalos sang letter niya, kay wala siya address sa abroad. Thank you sa mga friends ko. Sila akong inspiration. Sang 16 years old na ako, nadula na pagkamanol ko, kay wala na magulang ko nga nagabantay sang hulag ko. Nagaupod na ako sa taga-amon Malagaw. Nagtuon kami baile. Kung hot music, saho gid namon masaot sa tunga bailehan. Ilibinagid kung wala klase. Nagakadto kami sa ibang baryo agad magbaile kag magsaot. Kung kaisa, ginapa-special dance kami. Isa ka bes, may nagbaile, hubog nga tao, ginaduot kiniya iya guya sa guya ko. Ginpadulot ko, isa ko kakuko sa guya niya. Kay malaba mga kuko ko. Nagdugo gid guya niya, tikman. Nagantad guya niya eh. Sang magpungko na ako, isa naman kahubog nagbaile sa akon. Pag ginabarnes niyang iya nga front sa akon. Bawging kuha ko akon si bit nga 2 inches kalaba sa bulsa ko. Kag kada barnes niya, ginapadulot ko si bit sa iya nga front. Kay manipis de largo niya, kagagwa sa de largo niya, brief niya, kay wala zipper, dulot gid si bit. Kada dulot, masinggit tawo dalitan. Di mayog imbiyaan ako sang hubog sa tunga. Nalipay gid ako magtulok sa hubog nga nagawiit. So 17 years old na ako. Pag gusto na lagaw ko, ilibinagid kung wala klase. Maayo kay wala na magulang ko nga nagabantay sa akon. Bakasyon, way kami klase. Nagpamiesta kami sa bukid. Upod mga barkada ko. Sa una nga panahon, wala sa lakyan, nagalakat lang mga tao. Ginlakat namon 3 hours kag makaabot kami sa baryo nga amon pagapamiestahan. Makapila man kami magpahuway sa idalom sa mga kahoy kay kakapoy maglakat kag mainit. Pagabot namon didto nagpungko kami sa buklod kag magtan-aw sa mga view kay makita iban nga lugar kag dagat. Tapos namon panyaga, naglagaw kami. Nagkadto kami sa bato sumpit kay gusto gid namon makita ang ginatawag nga bato sumpit. Isa ina ka bato nga dako sa tunga nagasumpit tubig. Makadto tani kami sa piniyakan dalaga ugaling tuman pa kalayo kag mataas nga bukid. Basi hindi namon kaya sa kaon. Nagpauli na lang kami. Gabi na kag makaabot kami sa amon. Kapoy katama maglakat. Pagsunod nga bulan, nagpamiesta naman kami sa iba naman nga baryo sa bukid. Sa mapauli na kami, nagsaka kami sa bukid sang Mantalas. Cute ang bukid nga ini, kag hindi gid taas, kag hindi gid dako. Sa kilid sang bukid, pilas, kag hilamon lang nagatubo. Naulihi ako saka, kay nahadlok ako, basi maligid ako, kag mapatay, tupa sa idalom. Nagkamang ako pasaka, kay may mga upod ko, ato na sila sa ibabaw. Sang dito na ako sa ibabaw, bonog pala naog naman sila. Nagpungko ako kag mag-igod panaog.
Sang didto na ako sa idalong, ginkadlawan nila ako kay nagisi largo ko sa buli, sang igod ko. Hala nila ako kasunlog sa dalan. Sang 18 years old na ako, may sulat ako na baton halin sa pen pal. Siling ko, sino ba nagpadala sa akon? Hindi ko kilala. Nakita na kuno ako sang pagpamiesta namon sa bukid. Kintagaan gali nila ang tao sa mga kilala ko sa bukid, ngalan ko kag address. Taga-Western Visayas, sa Iloilo siya. Wala ako nagbalos sang iya sulat. Nagpangaluyag siya sa akon. May nagpadala naman sulat sa akon. Ginbalusan ko iya sulat, kay madugay na kami magkapenpal. Sa ngulihi sila niya sa sulat, gusto ko magkaupod na kita habang buhay. Babalos ko sa sulat niya, may eskwela pa kuya, bala ka mag-isa sa buhay mo. Sige pagid sulat niya sa akon. Nagbalos ako sa sulat niya, may banan ako, hindi ka mag-asa sa akon. Naguntat siya sulat sa akon. Nabalitaan ko na lang na nagpa-Manila siya. Maayo kay nagpati siya nga may bana na ako. Ang matuod, wala. Sang 19 years old na ako, madamo pagid nagapenpal sa akon. My hobbies are writing letters, reading novels, and collecting friends. Dunami lang kung madamo pen pals mo, malingaw ka man. Mga linabutaw nga istorya bala, masadyahan ka man. Kung kaisa nagapa-beach kami, mga hindi ako kabalo maglangoy, di man nagbantay lang ako sa amon mga pagkaon sa cottage. Nag-enjoy gid kami sa mga friends ko. Bisan sa higad lang ako sang dagat, sobra enjoy ko. Kaya nagbasyahanay kami tubig sa mga friends ko. Hapon na, kag mapauli kami, kay ginabantayan na namon ang sunset, kag magpuli. Nagligad binulan, may nagapamasyar sa akon. Kung kaisa, nagapanago ako, kay hindi pa ako ready nga magpamana, maeskwela pa ako. Tubtub sa ulihi, namilit kid siya, pero ginprangka ko siya. Kung gusto niya mag-asawa, mangita siya iba. Sugod sadto, wala na siya nagpamasyar sa akon. Tag sa magkita kami, hanggang sa tulok lang siya. Love to look, ashamed to talk. Diri lang kutob Inday Regine, akon mga experiences, akon teenage life. Thank you Inday sa pagbasa sa akon malawig nga sulat. Tagal lang ako kay Sunshine. And P.S. Inday Regine, dumduman ko pa, ginhambal sa amon high school teachers ang una. Class, enjoy yourself while you are young. Kung may mga obra na kamo o kung may pamilya na kamo, hindi na kamo kapag gusto lagaw. Palihog basa May 16, 2023. Wow! Failure gid ako ya. Why ko nabasa May 16, pasensya gid ha. But anyway, kita ko lang yung nakita. Paano man? Dito siya yung nagsuok sa may mga libro ko. But anyway, Sunshine, thank you man sa imong gin-share diri sa aton. Why ka na butang sa nag-age 20 ikaw? Teen pa man ano. Well, anyway, sa imong nga mga gina-share diri sa amon, we can say nga daw siguro ang imong beauty is something nga daw ka-strong sang attraction sa mga lalaki, and they cannot help themselves but approach you even if very young ka pa. No? Siguro naunahan ikaw sang imong nga lawas, may ara no nga may mga babae nga very young pa sila, daw almost mga 10 or mga 12, dira lang ba daw feeling mo daw dalaga na sila yatulukon because ang ilang lawas nga tinaunahan sila sang ilang lawas bali ang ilang edad. And so kadamo sa mga nag-approach sa imo, mayo lang aray mo nga sister kag kabalugid siya no mag-protect sa imo. Siguro sa una natakaan ka no kay ginapapuli ka dahil sa imong sister or ginapasaylo ikaw kung may mga laki nga naga-approach sa imo, but siguro now nga mature na ikaw, naintindihan mo na no why she was doing that. Simply because gusto niya lang protektahan ang iyang manghod. But you said when you were 18 or when you were 17,
ti nagpagusto ka na, no? Kay wala na ang imong sister nga nagabantay sarado sa imo, and so that was the time nga you had your own set of friends na, and nagalagaw-lagaw na kamo, no? Kung diin nga mga lugar, diin nga mga palamasyaran, and super enjoy mo ang imong teenage life. So, amo gid man ina dapat hindi bala, because after sang imong teenage period, kung mature na ikaw sa age, lain naman, no? Lain naman nga mga experiences, lain naman ang imong mga ma-encounter, and you can only look back. Ano ang maging paghimo mo, ano ang mga nagkalatabol sa imo sang teenager pa ikaw when you were so very young then. So, salamat, gid. Ang isa mo ka story, probably buwas ko siya basahon. Okay? Pasensya gid sa liwat, ha? But anyway, thank you, Sunshine, for sharing with us your stories. Ang isa nabasa today, ang isa balasahon pa lang. Sa aton yung pagpanumbalik, mga kabombo, may isa pa ka letter para sa aton, si Lolo Dencio. So, bantay kita, ha? Magpanumbalik kang kay LP, ka-opposite Tita Regine, pagkatapos ng gid, sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar, wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines.
mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likaw Salat ni Lolo Dencio para sa aton this afternoon, Dear Inday Regine. Inday Regine, ining akong sulat sang Abril patani pagkatapos ng Kwaresma. Galing, nawili ako sa pagsulat sang akong inughulog nga promo ninyo. Ay, sabi mo Inday, 2 ka ball pens ang naurot ko, kag 5 ka band sang sobre. Tinubuan sang cable ang akong kamot, pero wala gid ginswerte. Kay gusto ko tani, maisla ng akong daan nga radyo. Baw, hindi kagid magkabalaka. Lolo Dencio, more promos pa ang igidulong sang bombo para sa inyo. Dako gid chance mo. Gusto mo gali sang radyo. Dako gid chance mo, lo. Nga maswertihan ikaw kag maislan inang imo nga radyo. Basta every promo join ka lang. Inday magumubusahon ang ako na istorya. Maayong hapon sa imo kag sa tanan nga gapamati sa imo programa kahapon lamang. Inday Regine, naobserbahan ko bala sang Kwaresma, ang mga tao daw wala na nagapamalandong. Daw lain gid sang una kag sa karon. Nadumduman ko pa sang una, hindi pwede magahon. Bisan sa pagbisak sang kahoy, sawayon kadayon. Ang pagpaligo kag pagsaka sa kahoy ginadumilian. Nadumduman ko pa sang una kon Biyernes Santo, ginabakol kami sang manunggal. Uno. Tapos si nanay gahimo sang lana sang lubi. Kag si tatay galubong sang langgaw kag kuhaon naman sa sunod nga tuig sang Biyernes Santo. Ginabulong sa mga pilas. Kag kun may hilanat, ginahampol ini sa agtang. May simbog nga duga sang alibhon. Pero subong, diri sa amon, may nagamadyo, gaininom, may gapatukar sang videoke, may ara pamilya, ga paligo sa dagat. Nadumduman ko gali Inday, sa barko pa ako ga obra, kada Biyernes Santo, ang tanan nga barko, gatipon kami dira sa Guimaras Gulf. So Inday, wala ako kay balo, ang tanan ko galing akaugdanan, nagpalanaog na gali. Ang security kag 2 ka opisyal ang nabilin. Sang mabalaan ko, nagbantay ako pambot nga maglabay. May naglabay, ginpaypay ko. Ang nagpalapit, ang dilayag nga baroto. Tiginambalan ko sila nga, hindi ka mo ang gintawag ko. Sabat sang bangkero, Sir, huwag ka nasakyan, kaya wala nagabiyahe mga pambot. Tisabat ko, ano nga wala? Balaan ninyo nga Biyernes Santo, damo gabiyahe, pabalaan bukid. Naghambal ang bangkero, Sir, diri na lang sakay, madasig pa ini sa pambot. Kinamangkot ako, ano hindi ini malunod? Hindi, sir gapanegros, pagani kami. Siling ko pilang bayad. Pamangkot ko, sabat sang bangkero, 50 pesos lang. Sabat ko, sige na lang. So nagsakay ako, nga may dala ang kahadlok. Nagsakay ako. Inday, sang ara na kami sa tunga, nagtakilid ang dilayag. Halos maduot ang luyong sa tubig. Kinulbaan ako. Nagsinggit ako. Ibalik na lang ninyo ako. Sabat sang bangkero, Sir, hindi ini maano. Natural lang ini sa dilayag. Balaan mo, ginahuyop sang hangin. Tanawa bala, Sir, kung gapaayon na kita sa balod, kag hangin, kadastig katama. Wala lang dugay, ara na kita. Sir, kung gapaayon kita sa hangin kag balod, gasumpit lang ini. Matuod Inday, kadasig katama, wala lang dugay, ara na kami sa parola. Hambal ko, tuod gali, kadasig. Pintagaan ko sila sien, siling isang bangkero, Sir, way kami kambyo. Sabat ko, sige na lang, bayad sa kulba ko. Inday, ibalik ko sa Biyernes Santo. Alas 12, nagsugod ang 7 palabras. Kanami Inday, kay puro nami ang naghambal. Labi na gid ang 7 nga pulong, ginauhaw ako. Medyo nagbatsyag ako, samtang gapamati ako, gatulo ang luha ko. Kay diri ko nabatsyagan,
ang matuod nga paghinulsol sang isa ka tawo. Tani inday nabatian man sang tanan nga big time sa Shabu kag maghinulsol sila. Tapos 7 palabras, nagpamangkot ako sa mga tao diri sa amon. Kung nakapamati sila sang 7 palabras kisiling ko kanami. Abi mo inday ang sabat ay wala nawili ako tong its. May ara nawili tanaw sang TV. May ara man nga gasiling ay oo nakatulo ang luha ko. Sa pensar ko, daw mga Hudiyo. Alas 5, nagsugod ang prosesyon. Ang tanan nga hinaplos kag apo ko, nagupod sa prosesyon. Tani maupod man ako, galing gasakit ang rayuma ko. Nagtanaw na lang ako. Alas 6, nagsugod ang prosesyon. Nagdala ako pulungkuan, tupad ko man ang isa katigulang nga babae. Kadamo sa nagatanaw. Sa gatanaw kami, may nag-agi nga babae nga nag-upod man sa prosesyon. Ang bayo, dawa ay gasilinanto. Mayo lang malaba ang buhok, gatabon sa iya likod nga nagawa-wa. Ang shorts tama kalipot, kag pikit kaayo, kag kanipis. In the regime, bisan daw madulom na, makita mo ang litik sa tunga. Ikaw lolo Nagmuno ako sa tupad ko nga tigulang. Tanawa bala? Biyernes Santo, kag nag-upod pa sa prosesyon, amo ina ang bayo niya. Dumaligo sa dagat. Sabat sa tupad ko, balaan mo, amo ini ang mga ulihing tubo. Bisan prosesyon, daw wala na nila ginataha. Tanawa, kadamo sang kalalatan ang gaabot. Tanawa, ang bagyo gasulubra ng kabasko. Subong ang init gasobra naman. Sang una ang init, hasta lang sa 32, subong galabot na sa 45. Sabat ko, balaan mo ang impyerno, ginhalin na sa Pilipinas. Nga asang una, di ng impyerno. Ambot, bako ara, pamangkuta si San Juan, nga natabuan. Amo ang paglabay sang pasos ni San Juan. Dugay-dugay, may nag-agi naman nga pasos. May nagasunod nga tawo, nga isa niya katiil, ginaguyod niya. Ginkuhit ko naman ang tupad ko nga tigulang. Siling ko tanawa bala, pinatamaan gid nila bakol ang tawo. Tanawa, ginaguyod na lang niyang itiil. Nagsapat ang tupad ko. Ay hoo, makaluluoy man, ginpatamaan gid nila. Nga anong sala niya? Kita mo mga tawo, subong wala gid ka pamalandong. Gintiang gid nila ang tawo. May nagpatik sa akong dulunggan. Ginbalikid ko, ginabala niya ako, kagahod sa imo, pero gakadlaw. Dugay-dugay, naglabay ang paso sang Santo Inchero. Kadamo sa nagasunod. Namangkot ang tigulang sa akon. Naanga sa Santo Inchero, kadamo gid sa nagaupod sa iban, or kadamo gid sang nagaupod sa iban daw laka man. Balaan mo, siling ko, may pamahaw na, tapos prosesyon. Siling niya nga ahaw. Siling ko, balaan mo, kumpanyar na iya. Kita mo, nahamyang ang atong Ginoo sa iya kristal nga ginahamyangan. Ti patay na iya. Amo na, kumpanyar. Amo na, damo ang kukumpanyar, kay tapos, may pamahaw. Siguro, inday, doon ang panya nga, ginasunlog ko siya. Ginbit-bit niya ang pulungkuan kag magpauli nga nagakumod. Ginabalan ko siya. Uy, may pagani matapos o pauli ka na? Burawa! Sabat niya sa akon. Asa na lang diri ida Regine. Susunod naman yung Biyernes Santo ang tagsulat. Lolo Dencio. Ida Regine, pasensya lang sa agi ko kag spelling kay galuha ang mata ko kag nagabiring ang akon kamot. Kung magtiko, masakit pauntayon. Kung gauntay, masakit patikoon. Salamat na lang, Lolo Dencio. Ludencio, kasuluganon gidya sa imo, kaka very observant. Tanan, no? Nakita mo gid. Well, kung i-compare lang naton ang una kag ang subong, tama kalayo gid man, no?
where observance of the Holy Week is concerned. Pinang ginapanghambal mo na lo, nga sang una, ginabakol manunggal, ganina atong langgaw, ginabutang sa duta, tapos ginatabunan, no? Nagalubong sa langgaw. Kung na-experience ko pa na iya, kamuda iya, naka-experience ko mo mga amusin ang langgaw, ginalubong every Biyernes Santo, and then pagka next year mo na siya, next na Biyernes Santo mo na siya kuhaon, and then ka-exciting pa na, yeah, no? Kaya kung wala nyo natandaan, kung diin nyo ito ginlubong, halahiyawan, pakapangita. No trial and error, pabalahaw, hasta nga makitaan, kung diin na to. So, dapat, ang best na ginhimo, no, gibutangan sa tanda. Galing kay sa isa ka tuig, bala, gaulan, gainit, kung nagbutang ka to sang tanda, sa gihapon, may posibilidad, no? Hindi mo na makita ang tanda. So, matalang ka sa gihapon, kung abot naman ang Biyernes Santo. But anyway, so kadamo sa mga observations diri, Lolo Dencio, kagintayuho muna naman kami sa sininga hapon. Pwede gardi sa radyo, Lolo Dencio, stay put ka lang da. Kay more promos pa ang kadulong bombo para sa inyo tanan, kag hindi gid na madula, no? For sure, ang radyo nga premyo. Gani, ulat-lata lang lo, kay pag-abot naman sa another promo, see to it nga na maka-join ka naman liwat. And who knows, basi sa next na promo, amo na yan, no? Ang imo nga suwerte. So good luck gid sa imo, Lolo Dencio. Kabay may isda na gid man sang bag-o ang imo nga radyo. Salamat gid. 10 minutos bagong alas 3. Magabalik ang KLP pagkatapos ng sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padala na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang. Ang mga ginapangsulat ninyo dira, nga mga istorya ninyo para sa aton nga Father's Day special, I just hope nga sa tunga-tunga na kamo. Or maybe ang iban dira manugtapos na ay kanami gid. Kung tapos na i-email na dayon ha sa bombo_iloilo at bomboradio.info, or pwede ka mo mismo ang magdulong sa inyong istorya if you're just nearby diri na sa Bombo Radio sa Sky City Tower sa Mapa Street, Iloilo City. Gani ipadala ninyo
Care of nyo sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radyo Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is now your chance para nga i-honor nyo naman and pay tribute ang inyong mga amay. So we're giving you that chance, kaga I will be reading your stories sa aton nga Father's Day special that's gonna be next week. Kag exciting nga mga papremyo ang nagahulat sa aton nga winner. This time, we can still have another story para sa inyo. So, aning istorya ni Simple Girl sang Antique. Dearest Tita Regine. Good day, Tita Reg. First time ko magsulat. Avid listener ako sa KLP. Halin pa sang una. By the way, ang akong sulat about sa akon nga sad moments nga akon nga naagyan. Kay halin sa nagkabuot ako, bawang masaling ko. Nga kabudlay, galis ang pangabuhi, kung nang imo amay, irresponsable. Tita madumduman ko pa sa itong gamay pa ako, na kung mag-ulan, nagatululo ang atop sang amon payag. Kay mansang una, pawod lang ang amon balay kagawayan. Di kada ulan, nagakululupot kami nga mag-utod sa side nga wala nagatulo. Panday man si tatay, pero daw, medyo mataman. Gani ang akon magulang nga lalaki ang nagkaios ang amon atop. Idarech pa nga hindi ko malimtan amo ang magkape sang sara-sara kag magkaon sang linupak nga saging or lugaw nga binlod kay wala kami bugas. Ang akon utod nga baby pa, gadidi sang hindi gatas kay ti ula kwarta para sa gatas. Nakaagi man ako panahid para lang may masudaan kami. Ginalakat namon ang pakadto sa baybay, halin sa balay, mga 3 ka oras nga lakat, kay matabok ka pa sa 3 ka suba. Sunod, ang magsag-ob sa bubon, sa sityo, or sa sapa, dalasang bayong o kun galon, kung kisa ginatibong ko ang container, amuman ang manglaba. Upod kami sang utod ko, si nanay, kay kung kisa mga relatives ko. Malayo tita, kay kabudlay sang tubig diri sa amon sang una. Isa pagid, upod ko ang akon utod, kag iloy, amo ang manaka, kag manguha, bunga sang kamonsil o kun lumboy, para ibaligya sa pihak nga baryo o kun banwa, para maibakal kami sudan, or di gani dagdag panggastos namon sa eskwela. Ang akon iloy, Tita Reg, tama kapisan sa iya. Bisan ano nga obra, basta marangal, go siya. Nagagabot man kami sa bud palay, kag tanom Tita Reg, or di gani, mang-ani sang mani. Amuni ang fave ko obrahon sang una Tita Reg, kay man, gabira-bira ko kaon, samtang nagaani. Sang ga-eskwela ako, elementary, kag high school, puro pinaglumaan sang akon mga utod, ang uniforms nga akon nga nasuksok, amo man ang sapatos. Dumduman ko pa sa nag-graduate ko high school, kag ako nangin salutatorian, tita, ay abaw ang akong sapatos nagapabilin, kay man halog-halog. Ginulam lang ni nanay sa akong nga second cousin. Nauya man ko pero no choice na lang ko, kay wala naman na sang iban pa nga pwede gamiton. Then, sa nag-graduate na ako sa high school, gusto ko gidtani nga mag-eskwela sa college. Apang wala, gid ko sang mahimo sadto, kay tipigado gid kaayo. Amo nga sang mag-graduate ako sa high school, nagupod ako sa akong tita sa Manila, kag nag-obra, agud makabulig sa ilan ni nanay. Kaya ang isa ko kautod nga magulang nga lalaki, amo ang ginpauna eskwela sang amon panganay nga utod, kay siya nangin teacher na, tungod lang sa paghimakas sang akon iloy, kag bulig sang iya nga utod. Tita kun akon lang ibalik-balikan ang nakaraan, baw, hindi ko gid malikawan, nga hindi magtulo ang akon luha. Makasiling ako sadto, mamayo pa ang iban, happy family. Kami do kasubong lang, no, nga budlay, do wala, sang, ay nako, pero sa subong tita, nagapasalamat kid ako sa Ginoo kag sa akon iloy, kay bisan paano, nakatibawa man kami sa kapigaduhon. Way na kami nagasag-ob, kag nagalaba sa malayo, kay may tubig na sa balay. Halin sa umanamon, ginamotor tita, kag nakakaon na gid man kami sang manamit-namit, ag 3 times a day with merienda pa. Kag every may birthday sa amon family, ga-celebrate gid kami. Bale, pasalamat sa grasya nga amon na baton. Kay mga utod ko nakapagtapos ang college Tita Reg, kag subong may obra na, gani ang masiling ko lang sa makasubong ko sang una nga nagaantos,
hindi gid kita magkabalaka. Kay magaabot gid ang tion ngang aton ginhandom o kung ginapangayo, magaabot gid sa tamang panahon. Keep on praying lang, kag maghimakas. So, Tita Regia, sa nalang diri ang akong sulat. Pasensya gid kung medyo malawig. Madamo patani inaapang sa sulod na lang. Thank you so much and more power sa imong mga program. God bless. Ang imo avid listener, Simple Girl sa Antique. Simple Girl, thank you gid sa imong letter. Most of the time kanami man nga himuon nga motivation, no? Ang poverty, or if there is anyone that you are banking on nga mag-support sa imo pero wala, no? Wala nagsuporta or nag-fall short sa pagbulig sa imo, do kanami gid na, no? Nga himuon nga motivation to really do good and magbakas so that whatever it is nga imong ginahandom, malabot mo gid sa imong kabuhi. So you see, kay because mapiot ang inyong sitwasyon, ang imong mga kauturan, and even ikaw man siguro, you really did something para nga ma-change nyo ang course ng inyong kabuhi, maging comfortable ka mo sa ulihi, makakurso ka mo, kag whatever it is that you felt nga gin-deprived sa inyo sa una, now nga capable na gid ka mo, kayang-kaya nyo na gid, then mahimo nyo na. So, in short, there is still something that we can thank for sa mga mapiot nga sitwasyon nga aton nga ginaagyan sa kabuhi. Mga blessings in disguise ina. Thank you so much, Simple Girls ng Antique, for sharing with us your story. And again, mga kabombo, don't forget, ang inyong mga istorya dira, if wala nyo natapos, over the weekend, see to it nga matapos ninyo, and see to it also nga makasulod siya sa ato nga pagdulong sa inyo, sa ato nga Father's Day special next week. So, siguraduhon nyo gid, nga ma-email ninyo, or mapadulong ninyo diri, para nga makasulod siya next week, ang inyong mga istorya about your fathers. Again, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat lang, ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Buwas naman, barikay kita. Salamat gid sa inyo tanan. Sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.